Ilo Philippine Standard Time, 54 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto diri sa DYFM Bombo Radyo Iloilo, ang flagship station sa the undisputed number 1 radio network kinakantri ang Bombo Radyo Philippines. Adlaw kita karon sa Biyernes, Marso 10, tuig 2023. Thank God it's Friday! Sa gihapon, ini mo alaga mo ang kurman, bombot siya, mablanco hover. Sa madalaguan kag mga nagapaw nagkaroon nga mga balita, 5 ka oras nga power interruption, lauman sa masunod nga mga inadlaw. Sa pihak nga bahin, Iloilo City Councilor Cedfrey Cabaluna, wala sang may nakita nga malain sa paghatag sang ordinansa halin sa opisina ni Mayor Jerry Treñas. Ini kasunod man sa pagpabutyag ni Iloilo City Councilor Plaridel Nava nga distasteful siya sa ginhimo nga lihok sa alkalde sa pag-endorse kag pag-request nga magpasar sang ordinansa natuhoy sa pagdumili sang or pagdumili sa pagbaligya sang mga peke, mga counterfeit nga gamit or bagay. Dugang pa nga mga balita na pierde sa mga hog raisers sa probinsya sa Iloilo bangod sa African swine fever, naglapaw sa 1 bilyon pesos. Sa dugang pa nga mga talupang doon karon nga mga balita, reward money nga 200,000. 100,000 kay Mayor Jerry Treñas, 100,000 naman nagikan sa kay Congresswoman Jam Baronda nga magagikan sa personal sininiya nga pondo na bato na hanahatag na sininila. Ini kasunod sa pagkadakop sa isa sa mga suspitsado sa likod sa pagpanghold up sa JNT Express Station or office sa may Kintinsala sa distrito iya sa Haro. Sa iban pa nga mga balita sa aton sining pagpangalagan Congresswoman Jam Baronda mag-explicar kung nga nagpabor ini siya sa pagboto sa sining House Bill 7352. Sa iban pang matalupang doon karon nga mga balita, First Congressional District Sports Association meet nagsugod na. Amo ni madalagkuan mga balita, issues kag impormasyon na may sentro karon sa aton sining pagpangalaga diriman sa Bombo Hanay sa udto. Oy, sa aton sining mga kabombo, hindi ka mo magkalipat ari ng inyo sining kay gayunan pabalo ko gid sa inyo no nga magsugod na kamo sa paggatipon sa mga produkto para sa aton sining big time nga papromo sa Bombo Radio. Sa Buena Mano Salvo Year 17 na promo. Kung sa din 8.5 million pesos ang nagahulat sining papremyo para sa aton siniya nga mga tagdaog. Kag hindi lamang 1, 2, 3 o kun 4 ang pamaagi sa pagdaog. Bangod man nga mayara kita sang 7 kapamaagi kung paano ikaw magdaog. Sa aton sining pagpangalagad, aton man sinistoryahan sa dili lamang madugay diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa udto. May mga impormasyon man kita karon balanga na baton sa aton sining mga kabombo nga katulad balaiya sang mga basketball, katulad abi sa National Basketball Association, katulad abi iya sa mga sports events. Kunti may mga ads na o kung ining ads wala ini mga ginapulupustahan nila. Pero why naton gina-encourage diri ang pinustahan ay kay gambling ina sa aton sino mga kabombo. Karon damo ang nagapahayag sila diri manwa kag do kasubong iya nga ginapustahan nila ining mangin desisyon ni Negros Oriental 3rd District Representative Arnulfo Teves Jr. Kunti subong adlaw nag-expire na adtong iya siniiyang leave of absence kay ara siya kuno iya sa Estados Unidos agud iya nga magpabulong ti karon banwa kagapon sinisandig man sa ginbuyagyag sa isa sa mga suspitsado sa sining Pamplona Massacre nga ginkamatay ni Negros Oriental Governor Ruel Digamo. Ginmensyonar sa isa sinik mga suspitsado no nga ang nagsugo sa ila sa pagpatigayon sining asasinasyon wa isang liwan ang namensyonarya Congressman Teves. Sa aton sining mga kabombo. Now,
Suno pa iya sa Department of Justice, mangin kabahin si Congressman Arnulfo Teves Jr., si Congressman Arne, sa sining investigasyon. Di karon kay ang iya sining leave of absence bala, natapos na kagapon pangadlaw, damo nagapinustanay di karon wow, no? Lingaw-lingaw lang, iban sinipustanay tag 1 ka litro nga soft drinks, pamahaw, pang lingaw-lingaw abi nila. Nga kun sa diin ginapusta nila kon mapauli pa o kon hindi na ining kongresista nagikan sa Tercer Distrito sang Negros Oriental. Dugangan naton karon ining mga dalakuan ng mga balita, issues kag impormasyon sa panay nga pagpalayag sa bombohanay sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabuli nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo, nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. 23. Sa ulo ng ating mga balita, granada, mga baril at bala na recover po ng Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group sa isinagawang raid sa bahay po ni Congressman Teves. Karamihan sa mga infrastructure development na inirekomenda ng private sector na kumpleto na ng gobyerno. Ayon yan kay Pangulong Bongbong Marcos. Provincial government ng Isabela naman magbibigay ng financial assistance sa pamilya ng mga nasawing sakay ng bumagsak na Cessna plane doon po sa Isabela. Samantala, 3 sa 10 akusado sa pananambang kay ambush survivor Lanao del Sur Governor Mamintal Adyong Jr. arestado sa Bukidnon. Ang Commission on Elections bukas sa rekomendasyon ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte sa paunang honoraryo daw ng mga guro. Ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources naglaan ng dagdag na 15 million pesos na pondo para sa mga mangingisda na apektado ng oil spill. Yung mga lugar namang apektado ng oil spill sa Oriental Mindoro, wala na ring bumibili raw ng kanilang mga ibinibentang isda. At sa ating international news, budget proposal ng Administrasyong Biden kabilang ang pondo ng pagkontra sa ekonomiya ng China. Live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Ilinaw ngayon ng Department of Interior and Local Government na hindi raw lahat pag-aari ng Negros Representative na si Arnulfo Teves ang mga bahay na hinulughog ng mga tauhan ng Philippine National Police. Ayon kay Interior Secretary Benjamin Abalos Jr., ni-raid ng ilang tauhan ng Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group. Kaninang umaga lamang po itong 5 bahay ni Congressman Teves sa bisa ng isang search warrant. Sa ulat, sinabing may kinalaman sa mga armas na pag-aari po ni Representative Teves sa operasyon na ito ng mga otoridad dahil umano sa huwada ng mga dokumento. Kung maalala, mas nadiin na itong pangalan po ni Congressman Arnulfo Teves sa kasong pagpatay kay Negros Oriental Governor Roel Degamo matapos siyang ituro ng mga sospek bilang utak sa likod ng nasabing karumal-dumal na krimen na ito.
Samantala, kumuha muna tayo ng update mula sa iba pang mga lalawigan sa ating bansa dahil ang isang granada daw at baril at bala na recover ng Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group sa isinagawang raid sa bahay ni Congressman Teves. Pakinggan natin ang bahagi ng iba pang mga detalye niyan ng Bombo Radio Bacolod. Na-recover ang isang hand grenade, 3 mga armas at mga bala sa bahay ni Negros Oriental 3rd District Representative Arnie Teves sa Barangay Poblacion, Basay, Negros Oriental sa raid na isinagawa ng mga otoridad kaninang umaga. Na-recover sa isinagawang raid ng Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group, Special Action Force, Philippine Army at Police Regional Office 7 ang isang hand grenade, isang 45 caliber pistol at magazine, 2 40 caliber pistol at mga magazines, isang rifle scope at mga bala ng 45 at 40 caliber pistol. Ayon sa mga otoridad, sila ang nagserve ng search warrant para sa illegal possession of firearms. Ang search warrant ay nagmula sa Mandawi City at inaprubahan noong Marso 7 nitong taon. Sa impormasyon na nakuha ng Bombo Radyo, ang caretaker, gwardiya at abogado lamang ang tao sa kanilang bahay at sila ang nag-cooperate naman sa mga otoridad. Nitong Lunes, naglabas ng statement si Congressman Teves na nag-aapila kay President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na sabihan ng kanyang mga personal na ibalik na ang mga lisensya ng kanyang mga armas para sa proteksyon ng kanyang pamilya. Aniya, iso-surrender nito ang mga naiwan niyang armas sa Negros Oriental kapag bumalik na ito mula sa abroad at kanya itong iso-surrender ayon sa batas. Ayon sa kongresista, partial pa lamang ang nasusurrender nitong mga armas noong nirevoke ng Firearms and Explosives Office ang mga lisensya ng mga armas. Pagbalik ko, agad-agad isusurrender ko na ang aking mga baril. Partial lang yung unang na-surrender. Dahil nung nangyari yon, wala ako sa probinsya. At hindi mabigay nung aking inutusan ang iba ko pang mga baril. Isusurrender ko po lahat yon ayon sa batas dahil walang taong above the law. Mula rito sa lungsod ng Bacolod, dito si Bombo Jairi de los Reyes para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! At ang balitang yan, makakasama natin sa mga sandaling ito si Special Investigation Task Group Degamo spokesperson Police Lieutenant Colonel Gerard Pelare. Kaugnay pa rin dito sa naturang issue. Una sa lahat, sir, kumusta po kayo? Ano pong update sa investigasyon sa pagkamatay ni Governor Degamo? It's okay. Still here in Negros Oriental on the final stretch of our investigation. The Special Investigation Task Group has already forwarded the complaints to the Department of Justice. Right now, what we are doing is we are pursuing the remaining suspects and consolidating the pieces of evidence that we have, both testimonial and object evidence, para po mabolster yung kaso natin. Sir, inamin ng mga suspect na si Representative Teves ang mastermind sa pagkamatay ni Degamo. Sa side po ng Philippine National Police, may ganitong information po ba kayo? We already know of this information. The moment that we have arrested the suspects, 6 hours after the incident, during the custodial debriefing, they have relayed substantial information, but we deem it very inappropriate to divulge it because this is still an ongoing investigation. But we are considering everything that they have said. And as we have forwarded po the complaints to the Department of Justice, we already in possession of the complete picture of what happened before, during, and after the incident, and of course the identities that they have mentioned po. Itinuro ng mga suspects si Congressman Teves na utak sa likod pa rin ng pagpatay kay Governor Degamo. Gaano po kabigat ang naturang impormasyong ito para idiin si Congressman Teves sa kasong ito, sir? This is part of a testimonial evidence, but in a court trial, that is not enough. No? We must be able to also introduce other pieces of evidence that could bolster our case. Right now, I'm not at liberty po to mention very specific details. As far as the Special Investigation Task Group is concerned, we have forwarded po this case to the Department of Justice, and what we are doing is yung mga ebidensya na lang po, yung forensics, kino-consolidate natin para ma-forward din po sa Department of Justice to start po the prosecution of this case.
Sinabi na Attorney Topacio sa panayam po ng Bombo Radio kahapon, nakapanayam po namin siya, wala pang bearing at wala pang saysay itong lahat ng mga impormasyong isiniwalat ng mga suspect at pamilya po ng Degamo na hawak ngayon ng Philippine National Police dahil ang korte lamang daw itong makakapagsabi kung sino talaga itong may sala. Ano po yung reaksyon, ano pang masasabi ninyo dito, sir? Wala pa po kaming sinasabi kung sino po ang gumawa. What we have mentioned is that we are conducting investigation, and all of this information that we have acquired are part of our investigation. Right now, nasa case build-up pa po tayo. And once po the Department of Justice starts the prosecution of this case, doon na po sa court yun ang venue po ng pagpuprove ng ebidensya. The role po ng Special Investigation Task Group was to conduct an investigation, arrest the suspects through hot pursuit operations. Then after po, we are going to forward all the pieces of evidence to the Department of Justice. That is how the criminal justice system works here in our country. So we are just doing our part here in the Special Investigation Task Group. Itong aking partner, si Bombo Marlene, may katanungan din na Sir Bombo Mars, go ahead. Yes, Colonel. May mga reports po kasi na nagsagawa daw ng raid ang Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group sa 5 bahay ni Congressman Teves. May mga impormasyon na po ba tayo dito? Kamusta po ito? Wala po akong specific updates regarding that particular report. What we have mentioned is that our pursuit operations is still ongoing. We are still collecting the final pieces of evidence to bolster our case. Opo, sir. Sir, ma-verify ko na lang din po kung meron na po ba kayong balita kay Representative Teves o kung nakikipag-ugnayan na po ba siya sa inyo, sir? We do not have official communication as of yet, but we have monitored the declarations in social media, but these are being considered po by the SITG along with other personalities involved or tagged or being mentioned in the investigation. But right now po, wala pa pong final na declaration as to the actual perpetrators. Yung pong pinoward namin sa Department of Justice, nasa kanila na po iyon, lahat po ng information ay nandun. Yung ginagawa po ng SITG ngayon is to get additional pieces of evidence po para to support po the complaints against the arrested suspects and the 12 unidentified John Does. Okay, sir. Bale, sir, may nakapagsabi kasi sinabi mismo ni Representative Teves na nanghingi daw siya ng additional assistance sa pambansang pulisya. Yet, dinecline daw po ito, sir. May impormasyon po ba tayo dito, sir? Wala po akong information regarding that, but the instruction that we got is that all appointed and elected public officials will undergo threat assessment and if needed, they will be given additional security. Okay, siguro mensahe niyo lang po, sir, regarding pa rin dito nga sa kaso ng pagpaslang kay Governor Degamo. Go ahead po, sir. Yung Special Investigation Task Group po, essentially, we have uncovered po what happened during and after the incident. We have also forwarded the complaint to the Department of Justice. We would like to assure that we are still working very hard under the leadership of our Regional Director, Brigadier General Jerry Biares, nandito pa po sa ground to continue. And hopefully matapos na po itong hot pursuit operations and we could forward everything po to the Department of Justice for the subsequent filing of charges. Okay, with that, maraming salamat po, Special Investigation Task Group Degamo Spokesperson Police Lieutenant Colonel Gerard Pelare. Samantala, kumuha pa tayo ng iba pang mga report mula sa ating mga kasamahan sa labas ng himpilan dahil karamihan sa mga infrastructure development na inirekomenda ng private sector na kumpleto na raw ng gobyerno. Ayon yan kay Pangulong Bongbong Marcos. Balikan natin ang report na yan ni Bombo Annalise Soberano.
Nakumpleto ang ilang mga infrastructure projects habang ang iba ay ongoing pa. Ito ay base sa inirekomenda ng Private Sector Advisory Council. Ito ang inihayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. matapos ang pulong. Ayon sa Pangulo, sa ganitong mga development, nasa tamang direksyon ng gobyerno, lalo na sa mga proyektong pang-infrastruktura. Sabi pa ng Pangulo, patunay din ito na lalong lumalakas at matatag ang public and private partnership. Punto ng Pangulo na ang pag-unlad ay isang napakagandang bagay kung saan pinapatunayan nito na ang patuloy na suporta ng administrasyon sa mga kasosyo nito sa pribadong sektor at ang pagbibigay karapatan sa burokrasya ay nangangahulugan ng higit na kausayan at mas mabilis na pagproseso ng transaksyon. Nakatuon ang pulong ng Pangulo kasama ang PISAC sa mga usapin patungkol sa pangunahing bahagi ng pakikipagsosyo sa infrastruktura sa bansa na kinabibilangan ng tubig, transportasyon, kadaliang kumilos o logistics, energy at public-private partnership. Kabilang sa mga rekomendasyon ng PISA para sa sektor ng tubig ay pagpapatunay na panukalang batas na lumikha ng Department of Water Resources, pagpapatibay ng mga hindi tradisyonal at mas napapanatiling teknolohiya upang protektahan ang watershed, pagtaas ng pondo para sa mga proyekto ng tubig at pagpapatupad ng isang taripa ng tubig na abot kaya. Tungkol naman para sa sektor naman ng enerhiya, inirekomenda ng PISA ang rationalization ng mga secondary price caps, palakasin ang local government units upang mapadali ang pagpapatupad ng proyekto ng enerhiya at ikonekta ang mga maliliit na power utility group sa grid. Pakinggan natin ang pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos. Some discussions also on the PPPs and how we can assess them, both solicited and unsolicited, more quickly. So that's what we discussed, and I'm happy to note that the recommendations that were given us by the Private Sector Advisory Council were essentially many of the things that we were already doing, and in fact, the list of recommendations that they gave, I would say half of them are either in progress or have been completed. So we are once again moving in the right direction together with our private sector partners. Now, there are some details as to for the bodies that are being formed. There are some details as to their membership, but those are some things that I'm sure we will not have too hard a time resolving. So yes, so I think it was a very good meeting, and it once again validates what we have been doing. Ang pahayag ng Pangulong Bongbong Marcos. Mula sa Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Dito tayo sa mainit pang balita, itong provincial government ng Isabela magbibigay na ng financial assistance naman sa pamilya ng mga nasabing sakay nitong bumagsak na Cessna plane. Doon po sa Ritarum sa Divilican sa Isabela. May update ang Bombo Radio Kawayan. Magbibigay ng financial assistance ang pamahalang panlalawigan sa pamilya ng mga nasawing sakay ng Cessna 206 plane na bumagsak sa Ditarum de Bulacan, Isabela. Sa naging panayam ng Bombo Radio Kawayan, inihayag ni Governor Rodito Albano na bibigyan nila ng tulong ang mga pamilya ng mga biktima hanggang sa sila'y mailibing. Ang mga labi ay dadalhin sa isang punerarya sa lungsod ng Kawayan at lahat ng gagastusin sa pagsasaayos ng mga labi ay sasagutin na ng pamahalaang panlalawigan ng Isabela. Tala tiniyak naman ni Governor Rodito Albano na sapat ang mga kasapi ng retrieval team para maibaba ang mga labi ng mga biktima mula sa bundok ng Ditarum de Bulacan, Isabela. Nagpapasalamat siya sa mga rescue team at mga kasapi ng incident management team na matyagang tumutok na nagsakripisyo para mahanap ang nawawalang Cessna plane na umabot ng mahigit 40 araw. Sinabi pa ni Governor Albano na pag-aaralan nila ang maaring ibigay na incentive naman sa mga rescue team na nagsakripisyo ng mahigit 1 buwan para lamang matagpuan ang nawawalang eroplano. Samantala, bago galawin ang wreckage ng eroplano, hihintayin munang matapos ang pagsisiyasat ng Civil Aviation Authority of the Philippines upang malaman ang sanhi ng pagbagsak ng eroplano. Tayo na ang gumastos at magsakripisyo para makatulong naman tayo sa nararamdaman nilang sakit na nangyari sa kanilang mga mahal sa buhay. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Kervin Gamad, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio,
Bombo! Kumuha pa tayo ng iba pang update dahil 3 sa 10 akusado sa pananambang kay ambush survivor Lanao del Sur Governor Mamintal Andiong Jr. arestado daw sa Bukidnon. Narito ang report ng Bombo Radio Cagayan de Oro. Naaresto ng pulisya ang 3 sa 10 mga umunay akusado na kasama pagtambang sa convoy ni ambush survivor Lanao del Sur Provincial Governor Mamintal Adjong Jr. sa lokasyon ng Kalilangan Town, probinsya ng Bukidnon. Kinilala ni Bukidnon Provincial Police Office Director Police Colonel Reynante Reyes ang itinurong mga salari na sina Palawan Salim Macalbo, Nagak Dimatingkal Baratungo at Amirodin Dimatingkal Mandok na lahat umunay naninirahan sa bayan ng Kalilangan. Sinabi ni Reyes na mismo ang ilan sa complainants ang nagturo sa mga personalidad na nahuli ng pulisya sa lugar kaninang madaling araw. Natuklasan na mayroong kinaharap na high-profile criminal cases ang mga arestado mga salarin dahil na ginamitan rin ng warrant of arrest mula sa korte. Magugulitang multiple murder at multiple frustrated murder ang inihain ng SITG Adjong sa piskalya laban sa tumambang kay Adyong dahil 4 sa kaniyang mga nagsilbing escorts ang patay agad ng inatake sa kahabaan ng Maging Lanao del Sur noong Pebrero at 17. Aside from may warrant of arrest sila, they were included yung recently na ambush kay Governor Mamintal Adjong at kasama sila sa mga suspects doon sa ambush ang mga pangalan nitong 3. Nandito sa atin ngayon yung mga complainant. Mula sa Bombo Radio Cagayan de Oro, Bombo Junel Uca para sa number 1 at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Ito ang Commission on Elections may tugon na raw dito sa panawagan ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte kaunay pa rin sa paunong honoraria daw ng mga gurong magsisilbi sa halalan. At ma-report si Bombo J.C. Galvez. Bukas ang Commission on Elections o COMELEC sa rekomendasyon ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte sa paunang honoraria ng mga guro na nagsisilbing miyembro ng Election Board tuwing halalan. Ayon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, nung binanggitaan niya ni Vice President Duterte ang kanyang kahilingan sa Commission on Bank, tiningnan ni Garcia kaagad ang auditor na nagtalaga sa COMELEC, ang auditor ng Commission on Audit o COA, dahil anya wala namang problema sa kanilang ahensya at kahit ano anya na maibigay sa mga kaguruan ay consistent ang COMELEC. Gayunpaman, anyang hakbang ay napapailalim sa pag-apruba ng Commission on Audit. Sinabi ni Garcia na nagpatupad na sila ng partial release ng honoraria, ngunit nagkaroon sila ng problema ng mabigong ilang poll worker na magbigay ng ulat sa kanilang trabaho. Binayaran anyang mga guro ng 50%, ngunit maraming guro ang hindi nag-ulat sa araw ng eleksyon dahil sa ilang kadahilanan at nagdulot ng problema lalo na sa Commission on Audit. Pero kung papayagan lang anyang ahensya ng Commission on Audit, git pa ni Garcia ay bukas ang COMELEC na ibigay ang kabuong honoraria para sa kapakanan ng mga guro. Kaugnay niya, narito pakinggan natin ang bahagi ng payag ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Tungkol doon sa sinasabi po ng ating Vice President sa advance payment ng honoraria, minsan po sinubukan na po ng komisyon yon, 50% na binigay, tapos yung sunod yung 50% pagkatapos na. Kaya lang po nagkaroon ng malaking problema. Ang naging malaking problema po noon ay hindi po kasi madami mga teachers hindi nagtutuloy. So once na nabigay nyo na, magkakaproblema po kami sa COA. So yun po, hindi naman po namin basta-basta mapapabalik sa ating mga guro. But just the same, maganda po yung suggestion ng ating Vice Presidente, maganda ni pag-isipang mabuti, magandang through in coordination with DepEd, ano ang pamamaraan para masigurado lang namin na yung naibigay na advance ay hindi naman po mababaliwala sapagkat maaari hindi mag-serve yung guro sa araw ng eleksyon. Maganda mapag-isipan. At yan ang bahagi ng payag ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Sa talumpati ni Vice President and Education Secretary Duterte sa ikalawang araw ng National Election Summit 2023, nagpayag siya ng pag-asa na mababayaran ang mga guro bago ang halalan para makapaglabas sila ng pera para sa pagkain, transportasyon at iba pang gastusin habang ginagampanan ng kanilang mga tungkulin. Sa panahon ng halalan ng mga Electoral Board Chairperson, miyembro at support staff ay may karapatan sa honoraria na 6,000, 5,000 at 4,000 pesos. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J.C. Galvez, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Samantala, may mga napaulat pong nakarating na raw itong oil spill mula sa Oriental Mindoro doon sa Palawan at mayroong paglilinaw dito ang Coast Guard. Pa-report ng Bombo Radio Legazpi.
Wala pang kumpirmasyon kung tunay na may oil spill sa karagatan ng Eastern Palawan at kung mula itong sa tumagas na langis sa Oriental Mindoro. Paglilinaw ni Lieutenant Junior Grade Edward Cua, Station Commander ng Coast Guard Station Eastern Palawan sa Bombo, Radyo Legazpi, nasa 100 nautical miles ang distansya ng Oriental Mindoro sa Palawan. Kaya hindi agad makukumpirma ang kumakalat na impormasyon na oil spill mula sa naturang lugar. Hindi rin umano inaalis ang mga otoridad ang posibilidad na makarating sa karagatan ng Eastern Palawan ang tumagas na langis, lalo pa na batay sa oil spill trajectory. Hindi imposibleng mangyari ito, subalit dapat niyang iwasan muna ang mga konklusyon. Kaugnay nito ay nanawagan rin si Cua sa mga residente na iwasan muna ang pagpo-post sa social media ng mga hindi beripikadong impormasyon dahil nagdudulot ito ng artificial panic sa publiko. Ever who maka-discover or maka-notice sila ng mga oil leaks, traces ng oil spill, slight discoloration man lang ay ipagbigay alam agad ito sa Coast Guard, nasa mga stations, sa substations. Samantala, sakaling makarating ang naturang oil spill, tinatayang nasa 17 hanggang 20 barangay ang posibleng maapektuhan dahil dito ay nagkaroon na ng inisyatibo ang Coast Guard at nanawagan sa lokal na pamahalaan na magkaroon ng gamit na makakapag-absorb ng tumagas na langis. Yan ang ulat mula rito sa himpilan ng Bombo, Radyo Legazpi. Ito si Bombo Romela Sakayan for the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Samantala, 50 drum at halos 200 sako ng langis na kolekta sa isinagawang coastal cleanup sa Kaluya mula sa lumbog na oil tanker sa bahagi ng Oriental Mindoro. Pakinggan natin ang bahagi ng report na yan ng Bombo Radio Iloilo. Umaabot sa mahigit 50 na drum ng langis ang nakolekta ng mga residente at Philippine Coast Guard sa Kaluya, Antique. Ito ay upang masugpo ang pagkalat ng langis mula sa lumubog na MT Princess Empress sa Nauhan, Oriental, Mindoro. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Mr. Broderick Train, pinuno ng Antique Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, sinabi nito na malaking tulong ang inilagay na oil spill boom sa baybayin. Ayon kay Train, maliban sa 50 na mga drum, nakakolekta rin sila ng halos 200 na sako ng langis sa 3 isla sa Kaluya, Antique. Aniya, inaasahan na madagdagan pa ang nasabing bilang dahil patuloy pa ang oil spill sa lugar. Nananawagan rin sila ng dodasyon ng mga drum at oil spill boom. Ongoing pa rin to this date yung ating coastal cleanup activities dahil siguro tuloy-tuloy pa rin yung effect ng oil spill dahil hindi pa rin yung pinaka main source ang yung concern diyan na once na ma-stop doon ng source ng oil spill na ito, most probably medyo may mabawasan din ang effect niya dito sa mga isla namin dito. So wala pa tayong time frame kung kailan talaga yung ma-stop tong mga activities dito para prevent ang spread at saka of course ang contamination ng mga coastal areas dito po sa island municipality ng Group of Islands ng Kaluya po. Si Mr. Broderick Train. Balita mula dito sa Bombo Radio Iloilo. Ito si Bombo Razi Bordon para sa #1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, wala na raw bumibili naman ng mga isdang ibinebenta dito sa mga lugar na apektado ng oil spill doon sa Oriental Mindoro. At may panayam ang Star FM Bacolod. Nagsasagawa pa rin hanggang ngayon ang kabilaang relief operations para sa mga apektadong lugar sa Oriental Mindoro matapos magdeklara ng state of calamity sa lahat ng coastal barangays mula sa 9 na bayan ng nasabing probinsya si Governor Homerlito Dolor dahil sa epekto ng oil spill mula sa lumubog na Princess Empress na may dalang 800,000 liters na industrial fuel oil. Dahil bawal pa ang pangingisda na siyang pangunahing hanap buhay ng mga residente sa mga apektadong lugar, ay umaasa na lamang muna sila sa mga pinamamahaging malinis na tubig, ganun din ang mga pagkain. Sa panayam ng Star FM Bacolod kay Bulalakaw Municipal Government Department Head Herman Acosta, sinabi niyang nagiging alerto din sila sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office at nagsasagawa na ng preventive measures dahil hindi na nila hihintaying umabot pa sa kanilang lugar ang oil spill kung saan mas marami pa ang magiging problema dahil ngayon anya ay apektado ng hanap buhay ng mga mangingisda sa kanila. Nagpauna na rin po kami ng mga preventive measure, no? At namigay na rin po kami ng ayuda dahil yung pong mga isda na dinadala ng taga Bulalakaw sa Ruas ay halos wala pong bumili. At binabalik po dito dahil
Daga po dyan sa apektado ng langis. No? As of now, binabarat yung aming mga isda at ang ginagawa na lang namin ay pinapatuyo, no? Ginagawa na lang daing. Dahil wala pong bumili, dahil sa mandato ng ating mahal na provincial governor na makaka-apekto sa ating health kung kakainin natin yung mga isda na apektado ng oil spill ng galing po sa lumubog na barko sa bayan ng Nauhan. Dagdag pa ni Acosta na nagpapasalamat sila sa lahat ng mga tumutulong at bukas para sa mga magpapadala pa ng tulong sa pamamagitan ng the Department of Social Welfare and Development. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Bombo Police Report. Isang minor de edad na tumalon sa tulay matapos na hinabol ng pulis, patay nang makita. Narito ang report ng Bombo Radio Davao. Patay nang matagpuan ang isang 17 anyos na si Joshua Nacion kahapon ng umaga, Marso 9 ngayong taon. Nalunod kasi ito sa Davao River noong Marso 8 matapos tumalon sa Bunker 1 Bridge habang hinahabol ng mga pulis ang kanyang grupo. Ayon kay San Pedro Police Station Commander Police Major Marvin Hugos, nakatanggap sila ng report na may mga menor de edad sa ilalim ng nasabing tulay at kaagad naman sila nagtungo para makapagsagawa ng investigasyon. Dagdag pa niya, nakipagtulungan sila sa Philippine Coast Guard at Davao City 911 Rescue Team para sa search and rescue operation. Sinabi rin ni Hugos na na-recover nila ang 11 cellophane na naglalaman ng rugby, 2 transparent mineral water na naglalaman din ng rugby at isang bote ng alak. Base na rin sa record ng San Pedro Police Station, dati na silang kinasuhan dahil sa pagnanakaw. Nagkandak tayo ng rescue operation. Pumunta yung police natin doon at along the way, nakita nila yung police natin, itong mga minor na ito is biglang tumalon sa ilog. Nagtulungan po yung Philippine Coast Guard, pati yung 911 rescue team natin para ma-recover sana yung bata. Ang pahayag ni San Pedro Police Station Commander Police Major Marvin Hugos. Sa ngayon, nakakulong na sa San Pedro Police Station ang 3 nitong kasamahan, habang nakatakas naman sa rescue operation ang isa pa niyang kasama na ayon sa datos lahat mga menor de edad. At yan ang ulat mula sa himpilan ng Bombo Radio Davao para sa Bombo Network News, Bombo K. Marigulye para sa masang radyo ng Pilipinas at most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Noontime Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Pangalagad sa nga Bombo anay sa uto sa gyapon ko po nimo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa aton sini nga mga kabombo. Atensyon sa mga pumuluyo sa nga syudad sa Iloilo, partikularmente sa mga taga-distrito sa nga Molo kay by March 12 Domingo inang adlaw mayara sa nga 5 ka oras nga scheduled power interruption nga patigayon ng More Electric and Power Corporation. May pila ka mga areas nga makabatsyag sa nga 30 minutos nga power interruption. So mag-check kita sa linya karon sa more power agud iya nga mahibaluan naton kung ano pa ang dapat sining may impormasyon nga dapat sini naton mahibaluan. May kantanan karon sa sining scheduled power interruption by Sunday, March 12 no? Sa aton sini matag palamati. Ang oras naton 32 minutos na nakaligad sa takna sini nga las 12. Mainit man karon nga ginadiskusyonan ining pagka-recover sa mga armas, no? Mga armas sa puluyan ni 3rd District Negros Oriental Congressman Arnulfo Teves Jr. Ginsulod kagayna sa taga Criminal Investigation and Detection Group, no? Kaupod ang Special Action Force, Philippine Army kag Philippine Regional or Police Regional Office 7. Nakakuha sila, naginsulod nila ang balay ni Congressman Teves sa Purok 4 Barangay Poblasyon, Basay,
Negros Oriental. Nakakuha to sila sa isa ka hand grenade, granada, no? Isa ka .45 caliber pistol kag magazine, duha ka .40 caliber pistol kag mga magazine sini. May isa man ka rifle kag scope, no? Nga may mga balas sa .45 kag .40 caliber pistol sa ginpatigayon sini nga raid sang mga otoridad. Sa aton sinikaron niya nga mga kabombo. Kung ang kampo naman iyan ni Congressman na Arnie Teves ang pahambalon, hindi pa iya matawag sini Ibanwang amo na gid sina ang natabo. No, granting abi karon niya nga mayara na sa nagpahayag atong duwa sa mga suspitsado kagapon sandig sa ambush interview sa magkatapo man sa media nga ang nagasugo kuno sa ila sa gipamangkot sila sino nagasugo sa inyo nya magpatigayon sa amusin nga operation. Tingin mensionar to sa isa sa mga nag-surrender, si Congressman Teves kuno. Iway naman subong sa nga Congressman pa nga Teves kundi si Congressman Arnulfo Teves Jr., si Congressman Arnie, si Kuya Arnie. Hibaloon pa na nato na, no? Kay sa karon ang latest diri Banwa is that nga why diri iya sa pungsod Pilipinas mo si Congressman Arnie Teves. Ato to siya sa Estados Unidos nagpabulong, nagpa-stem cell kuno to siya. Kagapon nag-expire naman ining leave of absence niya sa Congress kag gina-expectar nga magapauli di siya. Mo gani kag ginato na mensionar ko bla. Lingko sa ads ni do ginapustahan na ni karon mo. Sa liwat to ginaklaro ko lang why to gina-promote ang gambling dire pero amo na karon na matunog sining istorya do ginapustahan na kun bala mapuli dire si Congressman Teves o kon hindi iti may mga nagahulat na diri sa iya. Una diri nga nagahulat sa iya ti siyempre ang makatapo sa kapulisan kay isa ini siya sa mga na-mentionar gintag ang pangalan bilang mastermind sa sining Pamplona massacre nga ginkamatay sang siyam ka tawo lakip na diri si Governor Ruel Ruel ano ganito Digamo. Basta udto hindi mo gipagkalipatan Digamo kay ti manyaga kamo mo. Amo na siya. Sa aton sinima kabombo. Okay na si Miss Joy. Oras sa Bombo Radyo Iloilo Philippine Standard Time. 36 minutos nakaligad sa takna sining alas 12. Sa linya nato na spokesperson sa More Power Iloilo si Miss Joy Fantilaga. Miss Joy, si Bombo Cham inila bikaw sa Bombo Anay Sud tumayng hapon. Bombo Cham, good afternoon and good afternoon man sa aton nga mga konsumidor. Okay, standby Miss Joy dahil lang adjust kami sa imusin nga audio kay medyo mahina-hina ang sulod mo diri sa akon. Now, standby man sa aton sini nga mga kabombo para iya ka Biyernes pa lang mapreparahan ta nga daan 5 ka oras nga brown out sa area sa Molo. May area man nga maka-eksperyensya sa 30 minutos no nga power interruption. Okay, sige standby dahil lang gid sa aton sini nga mga kabombo i-check naton ina sa dili madugay ang linya karon ni Miss Joy Fantilaga nagikan iya sa More Electric and Power Corporation. Okay, check ta na Miss Joy. Good afternoon si Bombo Cham live ikaw sa Bombo Anay Sud to. Good afternoon again Bombo Cham. Good afternoon man sa ating mga konsumidor. Okay. Anyway, dahil lang gid medyo mapropinot gid ang linyata no. Standby ka mo sa aton sini nga mga kabombo. Istoryahan taman ka mo sa di madugay sa aton sini iyang promo bala sa Buena Mano Salvo Year 17 na promo akon sa din 8.5 million pesos nationwide ang iga panagtag sini iya nga promo kag mayara sang 7 ka pamaagi agod nga magdaog ikaw. Sa iban isiniya nga promo ya isa lang iya ka pamagi ang imo sini nga dapat nga agyan agud nga magdaog ka sa promo iya sang Bombo Radio ti 7 iya ka pamaagi agud nga ikaw ang sarang nga magdaog no kon paano ina standby sa aton sini nga mga kabombo kay checkero naton ina sa di madugay diri man sa aton sini nga palatuntunan bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Ang oras naton 38 minutos na kaligad sa takna sini nga last 12 diri sa pagpangalagad man sa bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Mayara sang 200,000 pesos nga
reward money igahatag ang city government, si Mayor Jerry Treñas 100,000, si Congresswoman Jam Baronda magatag man sang 100,000 now nga reward money sa makatudlo sa makahatag information agud nga madakpan ang suspitsado or mga suspitsado nga nag-hold up sa JNT Express office dira iya sa may barangay Quintin Salas sa distrito Sangharo. Now may nadakpan na nga isa. Tiyang pamangkot sini karon nahatag na bala ang reward money nga 200,000. Ang 100,000 to yang kay Congresswoman Jam ti magahalin gito ya sa iya sini nga bulsa mo, no? Sa kay Mayor Jerry Treñas ti pundo sa nga city government. Another issue sinadri banwa kay ang opisina sang JNT Express dira iya sa may Quintin Salazaro waay sang closed circuit television, waay sang CCTV camera, of which galibog ang ulo bisa na nga aton sini nga ni karon iyang alkalde nagalibog ang ulo kun nga nahatagan sila sang business permit kay isa sa mga requirement now para iya nga makaangkon ikaw sang business permit amo ang pag-comply sa CCTV ordinance. TY2 ya sang closed circuit television ang nasambitan sini karon iyang nga opisina. Amo na ganing hambalta last time bala hindi na kita gusto pa iya mag dugang pasang palamukol sa JNT Express. Pero isa ini sa mga labing importante karon now kay dako ang kun si Colonel Coronica paton sini nga ICPO director bla, acting ICPO director, siling niya dako ini nga bagay, dako ang bulig sa closed circuit television o kun CCTV now sa investigasyon kung may nagakalinabo nga krimen. Istoryahan taman karon sa aton sini nga mga kabombo. Okay. Sige, balikan ta si Miss Joy. Miss Joy, si Bombo Cham live ikaw sa Bombo Anay Soto. Good afternoon. Good afternoon again, Bombo Cham. Good afternoon man sa aton nga mga consumers. Okay. Miss Joy, pwede mo kami mahatagan sa dugang nga mga informasyon aton sini iya nga matag palamati at the same time mga konsumidor sa More Power may kantanan sa power interruption sa palabuton nga Domingo nga adlaw. Yes, Bombo Cham. Thank you, Gid, no? Sa ginhatag ninyong opportunity sa More Power para ma-inform naton ang aton sining nga mga consumers nga maapektuhan sa sining scheduled power interruption nga mahatabo sa March 12 and 14, that's Sunday and Tuesday. Ang aton sining actually nga paghimuon amo na ni ang energization na kag loading sang aton nga bag-o nga 30 MVA mobile substation kay isaylo na naton ang mga feeders, no, from old Molo substation pakadto sa aton nga mobile substation. Kung madumduman sa aton sini nga mga consumers nga sang nagligad to nga sinimana, nagpatigayon kita sang ride-on activity sa NGCP. So medyo naglipot na ni subong ang number of hours nga gi-request naton para sa sini nga energization kag loading sang bag-o nga mobile substation. Ang maapektuhan sa sini nga 5 ka oras nga power interruption sa Domingo from 7 a.m. to 12 p.m. 5 ka oras ang bilog nga Molo Feeder 5. Ang iya sini nga coverage is ang bilog nga distrito sang Arevalo, magluwas gid lamang sang distrito sang Suok kag ang nasakop man diri or nalakip man diri ang portion sang North Fundidor kag South Fundidor. So amo ni ang affected, no, or ang coverage ay sang Molo Feeder 5. And then maka-experience man sang 5 ka oras nga power interruption ang portion sang Molo Feeders 2 and 3. To be specific, ang bilog nga barangay North and South Fundidor, ang kumpanya Habog-Habog Salvacion, Boulevard, Barangay San Juan, Barangay Kalumpang, and Barangay Kalaparan. And then portions sa mga masunod nga mga barangay. Ang Tapok, North San Jose, North Avancenia, San Antonio, Katilingban, Kasing-Kasing, East Baluarte, kag South Baluarte. And then, aside from the 5 hours, ang bilog nga Molo Feeder 2, bilog nga Molo Feeder 4, ang portion sa Molo Feeder 3, portion sa Molo Feeder 1, kag portion sa City Proper Feeder 4, maka-experience lang sang around 15 minutes, no, nga power interruption sa morning,
during isolation 7 a.m. to 7:15 between dira nga oras, kag between 11:45 to 12 p.m. naman sa udto kung magbalik na kita sang supply sang kuryente. And then pagka Martes, kay syempre we have to observe no sang aton sini nga loading, kay kun baga Bombocham bag-o siya, so syempre may ara pa na siya nga observation ng aton nga technical. Pagka Martes may ara kita nga shutdown nga pagapatigayonon 30 minutes ang bilog nga Molof substation, pero ining shutdown sa Martes magadepende ini siya kung may kinahanglan pagid no nga adjustment kita nga pagapatigayunon sa power interruption naton nga natalana sa Sunday. So may ara kita observation mga 2 days no kung normal man ang loading kag wala man sang problem, so wala hindi na ni pagdayunon ang sa Tuesday nga power interruption sa bilog nga Molo substation Bombocham. And aside sina, may ara lang kita no nga pagapatigayonon man nga parallel line work sa aton sini nga mga linya aton nga mga poste, magpangilis man kita kay sayang man ang 5 hours para nga hingalitan na malang nato ng oras nga makapatigayon man sa nga parallel line works no outside naman iya sang substation naton dila sa may Molo. Alright, so amo lang ni ang mga kabarangayan na Miss Joy kag ang 5 hours gani mambal bala naton nga mapangot gid ini siya sa 5 ka oras or may posibleng extension pa? Well, ang gi-request ng aton nga technical is 5 hours man no. Tingwaan ini sa aton nga team nga ma-restore antes no ang alas 12. But well, amo na gani ang to hambal estimate ina siya Bombocham kag kita man sa ensong more power, hindi man naton gusto nga ma-extend pa ang power interruption. Tingwaan naton nga ma-restore as soon as possible. All right, thank you so much Miss Joy. Maayong hapon. Thank you man Bombocham sa time nga ginhatag ninyo sa more power. Thank you and good afternoon. There you have it, si Miss Joy Fantilaga nagikan o kunang spokesperson sa nga More Power Iloilo. Sa paghatag sang dugang nga mga impormasyon, may kantanan sa sining power interruption 5 ka oras sini. Now sa distrito iya sa nga Molo sa palabuton sining nga Domingo. Sa mga wala makalagas bala kagaina, pwede nyo ma-check sa Facebook page sa Momo Radio Iloilo or sa Facebook page sa More Power Iloilo ang mga schedule o kung mga lugar specific sini iyang mga areas dira nga kung saan magasufrer sa nga 5 ka oras sini nga power interruption. Ang oras naton 46 minutos na kaligad sa takna sini nga alas 12. Sa aton sini nga pagpanumbalik ka banwa. Istoryahan ta ining first district Sports Association meet nagasugod na kag may ara paginiya sa nga magluwas sa First Congressional District Sports Association meet abe. Now, may pagapatigayunon pagid sining Garin Cup. Lakip na si Nadri Manuel later on istoryahan tama na si Congresswoman Jan Maronda, isa sa mga nagboto pabor mo sa sining House Bill 7352. Sa aton sining mga kabombo may mga araman sa mga nag-disagree sining House Bill 7352 sa pagpatigayon sining ining proposed nga Constitutional Convention Act. Sa aton sining mga kabombo. Then later on, hamalunta, magkutunta si Congresswoman Jam na atag yan ang 100,000 pesos niya nga para sa reward money ito dakpan iyang suspect nga nag-hold up sa JNT Express. Lakip na dugang pagid sining mga balita kag impormasyon sa barangay nga pagpalayag sa Momonay sa Udto Bantayan pagkatapos sa pila ka importante nga mga panumdum. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities March 5 to 11, 2023. Ang Valhalla Band, isa sa mga best rock bands ng Iloilo, ang natalana nga mag-unleash ng ila great collection of rock songs nga ang kalabanan nagikan sa 90s and up sa 2 ka oras nga rock extravaganza sa Concert at the Plaza, blasting off at 6 p.m. sa March 11, Sabado. Sa among musical event, napulo ka mga Plazuela de Iloilo Mugs ang iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Marso 12, Domingo, ginaagdang tanan nga mag-participate sa selebrasyon ng regular Sunday Mass sa among petsa
sa Latolda, alas 11 sang aga. Sa tion sang Eucharistic celebration, ipangamuyo naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kabakod sa pagpangatubang sang tanan nga mga man-made kag natural calamities sa tuig 2023. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tao sa imo nga palibot. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag, enjoy! Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Lapnago na ang mga nagalakta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kun ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi galayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-ana, ilabi na online. Ang pagpain o kung pag-segregate sang basura umpisa sa panimalay, nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapaina sang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakadto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag Philippine Standard Time, 53 minutos sa kaligad sa takna sining alas 12.
Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Oy, sa mga kabombo nato na umpisa na kamo sa pagtipon sa inyo sini nga mga entries nila or produkto pa lang anay sumong, no? Sa ton sini mga kabombo. Iaryo, istoryahan ta kamo bala sugiran ta kamo, no? Dako naman or big time nga pa-promo sa radio ining Buena Mano Salvo Year 17 promo kung sariin 8.5 million pesos total prizes nationwide ang iga panagtag. Sa aton sini karon niya matag palamati ang umpisahan ninyo nga tipunon sini nga mga produkto amo iya ang masunod. Amo iya ang masunod, tandaan nyo gid Bioderm bat soap sa aton sini mga kabumbo, mga Bioderm germicidal soap, bat soap ina siya, ginahugas sa kamot, ginahugas sa guya, ginahugas sa inyo sini iyang lawas gamit habon ba lang ang pinaka-common sina sa aton. Kung maligo ka, napangita mo habon nga hamot. O, do mo sinamo ng kinandan, habon nga hamot. O, ti kay hamot kidman mo, ti kung gamiton mo yung Bioderm germicidal soap ini siya, kakas na tanan sini nga mga bakterya sa imo sini nga lawas, nagahamis-hamis pa ng imo nga kutis. Umpisan ko gani gamit sang Bioderm para maghamis man ang kutis ko. Makuha ang mga bakterya disguya ko. Ikaw, umpisa ka naman na gamit subong sang Bioderm ang putos sina sa aton sina makabombo, imo sina iya nga supton. Sa aton sina matag palamati. Next, amo ang Orocan. Sa Orocan, maayos ang buhay mo. Ti dapat sa aton sini nga tagsa ka panimalay, dapat organisado ang tanan. Ti kung gusto mo nga mangin organisado ang imo sini nga pangabuhi, umpisahan mo iya sa pag-organize man sang imo sini nga mga pagkabutang, no? Imo nga bayo, imo sini iya nga mga gamit dira, i-organize nimo gamit ang Orocan products. Sa aton sini mga kabombo. Next, amo iya ang Mighty Mom Antibacterial Dishwashing Liquid. Mighty Mom Antibacterial Dishwashing Liquid. Hugasan sini nimo ang inyo sini nga pinggan, platito, yahong, kutsara, tinidor, sang Mighty Mom Antibacterial Dishwashing Liquid soap, no? Dishwashing liquid soap. Sa aton sini karon niya mga kabumbo, gamay lang niya nga patak. Grabe ang bukal sini banwa. Sarang na nga mahugasan ang kinanan sang isa ka pamilya. Kami dibri karon, manyaga kami sa Bumbo Umel kag mga bisita tadri from West Visayas State University. Isa lang niya ka tulo sa ma-lunch pa. Sige, si Mayor na. Okay, sige, balik-balikan talaga siya karon. Di pagkatapos panyaga ni Mayor Richard Garen, hugasan niya kinanan sang Mighty Mom Antibacterial Dishwashing Liquid Dishwashing Soap. Sa aton sini nga mga kabumbo, kakas ginayang tanan sini nga bakterya dira. Produkto pagid ganyo sini nga dapat nga tipunon, amo iya ang Silver Swan. Silver Swan soy sauce, amo ni ang nagakumpleto sang kananam kag kanamit sa inyo sini nga sudan. No ginapaminsar ko na subong mumumil ang panyagahon ko karon sinugba nga bangroso. Ang boneless na bla. Tapos kita bumbumel, no? Ang aton sini nga talamdan din nag-blackout. Ay pro nagbalik siya. Okay na, kalma lang, dira ka lang, steady pulse na. Silver Swan soy sauce. Isaw-saw mo dira ang sinugba nga bangroso ang boneless ba? Sus Maria, kagusip ko nang kilala ko pa sinya mig nanyaga ko mig. Likoy kaon mo. Billy man. Pork belly, gali. Billy, no? Nakibot man ako abi kung sino nga Billy ang pinanyaga niya. Silver Swan tuwing gamit yan, nanam-nanam ko, no? Sa aton sino makabombo, kag kung maglaba ikaw, gamito ni mo Surf Laundry Powder Laundry Soap. Nga anong bintaha kung powder ang imo sini nga gamiton, kag Surf ang imo sini nga gamiton? Kay man, ang Surf Laundry Powder Laundry Soap, no? Gamay lang niya nga butang sini mo, mabukal ni kag kakas tanan sini nga mancha. Kag subong man ang R. Florete Pawn Shop and Jewelry, your Diamond and Pearl House. Kung may regaluhan ikaw, sing-sing, rilo, pulsiras, aritos, or magprenda ka man sang item, magpadulong lang sa R. Florete Pawn Shop and Jewelry, your Diamond and Pearl House. Umpisahin nyo na sa pagtipon dira sang
mga produkto nga aton siningin panglawag kay by Sunday amo man yang official sining launching sang Buena Mano Salvo Year 17 na promo. Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 58 minutos na nakaligad sa tak na sining alas 12. Check natin this time si Bombo Angel Tan. Si Councilor Cedric Cabaluna nga mo magkaroon ang Officer in Charge or OIC, Vice Mayor. Why kuno nagalain ang buot kag do hindi man kuno insulto adtong ginhimo sang alkalde nga nagpadala sang endorsement sa City Council agod iya nga naga-request nga magadihon sang isa ka ordinansa nga nagadumili sa pagbaligya sa mga peke kag counterfeit nga bagay. Pero sadtong nakaligad nga sesyon nag-react abi karon si City Councilor Plaridel Nava nagambal siya nga siyang lihok sa aton sining alkalde is distasteful. Do kasubong na karon niya nga kulang na lang ang balon sa aton sining alkalde nga why ikasangkol ang mga konsyal sa syudad sa Iloilo nga magdihon sa nga ordinansa. I-check naton si Bombo Angel Tangel sa report na please come in. Bombo Cham, wala siyang may nakita nga malain o konsala si Councilor Cedric Cabaluna sa nangin lihok sang opisina ni Mayor Jerry Treñas nga paghatag sang nakadraft na nga daan nga ordinansa. Sa interview sa Bombo Radio kay Councilor Cabaluna, iyaging pahayag nga wala man sang may malain sa ginahimo o kung ginhimo sang executive branch nga ginpunan kung ginapunan kung may kakulangan o kung kinahanglan dugangan sa bahin nila sa may City Council. Suno kay Cabaluna nag-ubra side by side ang executive branch kag legislative branch. Nagtuad man ang konsehal nga hindi man spoon feed ang ginaubra sang opisina ni Mayor Jerry Treñas bangod nagaagi man ini sa insakto nga proseso ang ordinansa kag wala man ginaaprubahan gilayon sang City Council. Amo na gani Bombo Cham nga sa end bala magpasar sang ordinansa gina-refer ini sa nagakaigo nga komitiba for study report and recommendation. Kag diri gina-refer for specific man ding komitiba kag dira gina-studyhan Bombo Cham kag ginahatagan sa nagakaigo nga committee report. Dugang pa ni Cabaluna ginarespeto gid niya kag sa City Council ang inputs ni Councilor Plaridel Nava kag ini ang basiman sa eksperyensya mismo sang konsehal sa City Council. Yari aton pamatian bala ang nanging pahayag ni Councilor Cedric Cabaluna sang aton ma-interview. Well, kung lang taon mo Councilor Nava being veteran man nga konsehal, mayara man nga inputs dira based on his experience and the manifestation is respected man by the whole body sanggunian. Ato naman niya, I see no harm with the executive giving suggestions kung anong mga areas of or gaps nga dapat mapuno based on their experience. Kung lang taon mo, our legislative agenda should be side by side also with the executive agenda. Lang taon na mabalaan sa executive kung gina-implement na nilang isa ka ordinansa, kag makita nila may mga gaps da ay kabudlay ni implement or hindi ini makover ang ini nga money. So sa in the process of implementation, dili pala makita ang mga gaps, and that's the only part where ma-refer liwat sila sa aton to improve our ordinance, hindi man kita dapat gid sarado sa amo ning mga suggestion from the executive. Side by side nga naga-suggestion man kita sa executive kung kita man may kita nga mga gaps, So I don't find anything wrong with the current system of the endorsements coming from the executive. Kasi angay gid man na nga sila ga-implement. To be more specific about it, you look at this parking ordinance. Sila nag-implement sina, it was passed already prior, ara na mga parking areas, ara na ang mga parking fees. Pag-implement na nakita nila alang ni kay City Treasurer niyang gin-assign to collect, hindi siya ka-collect. That's why gin-endorse liwat sa aton kung pwede bayluhan instead sang City Treasurer LEO. That's a suggestion nga coming from executive based on their implementation kung nakita nilang gaps, and we welcome that endorsement. So wala gid ko nakita nga malain man sa muna process. In the same manner nga pag-implement sang LPTRP ng executive kung nakita tang may mga problema, may mga gaps, nag-organize man kita based sa
legislative initiative na nag-organize kita Transport Summit sadto, bringing together the executive department through the PSDMO on the table and the transport cooperative. So that's also the legislative giving suggestions to the executive. So hindi nga synergy sa aton efforts, I don't find anything wrong with it. But most welcome man ang inputs from Councilor Nava, no? And at the same time, siguro it's a manner of looking at it kung anong perspective ka ginalantaw. Kung good faith man lang ang executive and legislative giving suggestions to the betterment, no, of legislative agenda and implementation thereof, I don't find anything wrong with it. Sa bahin bala councilors ang statement ni Councilor Plaridel Nava nga doon ni gina-spoon feed ang City Council at the same time sa iyaman nga sentiments kung ginahatagan niya kung ginaprotektahan niya ang independence kag dignidad sa City Council. Ano sini ang inputs mo, Councilor? No, as far as I'm concerned, kung hindi man spoon feed ang pamatsyagan, kung mag-endorse ang executive ay man ginambal nga aprobahan yun ni Dayon, ha? No? So, ginambal man nga, these are their suggestions, that's why gina-endorse for our consideration. No? So, ara sa aton kung sugtan ta, kung ang ilang suggestion is valid, being after the experience and the implementation part of it, wala man problema. So, I don't feel like we are being spoon feed, no? And at the same time, our independence can always be could always prevail when we make our decisions, not when we are being suggested upon. In the same manner, the executive can suggest, in the same manner, the public can suggest. No? It's a matter of perspective siguro, and that's why kung anong aton pagbaton, kung anong action taken, diraya gapakita ang aton independence rather than kung naga-question man anybody for that matter, mapa executive, mapa national government agencies endorsing policy considerations for us. I don't feel, no? And personally, I don't feel like we're being dictated upon. It's more like we are being suggested upon nga may mga experiences sila nga mas nagakaangay nga muni or amuna. And the legislative is there to study, report, and recommend. No, that's why wala siya, hindi siya automatic nga kung ginendorse ang executive, approved dayon, ginapagi sa komitiba, ginamiting ta pa, ginaistoryan ta pa before naton we take action on it on the legislative level. And whatever actions naton, ginabalik naton after passing it, ginabalik man sila to be implemented. So I guess it's that synergy, no? Welcome naton niya mag-question the same manner, the same open door for us to also make suggestions sa aton executivo when we make representations with our offices, no, from in the executive, no. So we welcome ang synergy nga ini amo na naging sekreto sa aton nga syudad sa pag-uswag. We're always trying making suggestions to each other. In the same matter, we welcome also the inputs from Councilor Nava. Bombo Cham na katian sa atong mga kabombo, si Councilor Cedfrey Cabaluna. Alright, muna bilang hambal naton, hambal ni Kagawad Plaridel Nava, gani siya tumalagsahon ng kalang yung makakita mo nga ginaduhol na sa executive sa legislative department ang iya sini nga mga tinutuyo. Hindi naman lipod si balo naton. There was a time nga may kagustuhan si President Rodrigo Duterte. Ginpagi niya sa lower house, ginpagi niya sa upper house. Same as with sa kay President Noy Aquino and President Bongbong Marcos. No, ugaling kiti ako ya mo Angel, mas diri ako ya malantaw sa implementasyon sang ordinansa. Anong tala na karon sang kadamo-damo na sang ordinansa tang iban sinadra ginpasar malang para magpagwapo-gwapo mga konsyal tada? Why man gani na implementar sang mayo, why man na implementar sang gusto? Isa pagid sa mga gusto ko i-point out nga kung kay isa bala, hindi lang kay isa, damo na ni natabo, no? Nga miyembro sa City Council nga kung may isa to iya ka persona nga makapaminsar nga do manami ning ordinansa kag siya magduso, no? Ang iban sini iyabaw, ginatingwaan gid nga hindi ini madayon. Kay ti karon si Konsehal Uber lang to iya ang gwapo. No, paano yabi karon si Konsehal Impistan? Hindi siya masapakan. Do sa mo sila bala. Mismo si Kagawad Plaridel Nava managambal nga kung may isa kagatos or sa 100%, 90% gidri sa mga ordinansa ang wala gina-enforce sang mayo, wala gina-implementar sang mayo. Tiyan mo na ganing pamangkot naton. Kay karon kay damo pagali sa mga ordinansa nga wala na implementar sa mayo, madugang pagkikita sa ordinansa, okay man ang ina,
magdugang kita sa ordinansa para nga damo kita sang pagsulundan, may guidelines kita diri sa syudad sa Iloilo nga ginasunod, pero ang labing kaglabaw nga importante sinadira kung paano implementar kag kung sino ang ma-enforce ini, Momo Angel. Exactly, Bombo Champ, just like balik naman di after gani isang just like sa parking fee ordinance gani bla Bombo Champ, after nga mapasar ini sa bahin naman sa Public Safety and Transportation Management Office, balik sa executive branch nga bahin ang implementation, and amo ina ang mga balantayan kay after magpasar sa City Council sang mga ordinansa man di Bombo Champ, sa bahin na sa implementation ginabantayan kung until when ini i-implementar dili sa syudad sa Iloilo, just like sa may CCTV o kung ining closed circuit television nga naglupok naman liwat sang tion nga may nagwa nga insidente nga kinahanglanon kung tani ang recording apang ini na hibaluan gali nga wala sang closed circuit television sa area. Isubong nagagahod naman ang ordinansa Bombo Champ, kag diri naman nagasulod ang mga amendments agud nga ipatuman diri mismo sa syudad sang Iloilo. Amo ganito ang bako nagligad bala Bombo Angel, ika-196 na ni nga amendments sang closed circuit television na ordinance gani, pero duway mangyagyapon iya ginasunod. Isa sini sa pinakanami nga example nga nahatagan sang business permit amo inang JNT Express Office dira sa may Quintin Salas. Ang amo sina nga sahi isang establishmento nagakadapat nga may ara ina sang closed circuit television. Ti karon waay ti hawkam nga nahatagan sila sang business permit sila dira. Kung natagan giman sila sang business permit, may isa sila ka-requirement nga wala na comply. Ti eksakto bala ang pagpatuman sa CCTV ordinance naton sa ngaton sini nga mga ordinansa dire. Amo na karon niya ang nagamater sina dire, kada damo sa mayong ordinansa nga makabulig sa mga pumuluy sa syudad sa Iloilo, sa mga investor, so on and so forth. Ang punto sina diriya ang implementasyon pigado. Ang iban sini kasugid niya ang amon niyang ordinansa na implementar namon may ngipon May ngipon pero kung ikagat nimo mapungel kay postiso ang ngipon. Ang luyag ta iya nga kung mag-implementar sa nga ordinansa hindi kay isa kadlaw, duha kadlaw, isa ka semana, duha ka bulan, tatlo ka bulan, tapos way na diyon curfew for minors. Maglagaw ka mo bala sa kundiin-diin sinadiri? Di bala dapat alas 10 wala na iya sa minor de edad nga nagalagaw? Tinga may ara pa sa gyapon sa mga minor raw sa mga establishmento komersyal, particularmente bisa may Mandurriao district. Eksakto ba lang implementasyon sina Bombo Angel? Ang mga traffic ordinance na ton, kung si Mr. Kunlo ang pahambalon, gina-enforce na nila adlaw-adlaw. Pero lantawa bala, dakpon mo ang isa iya ka motorista, butangan mo sang ticket dira, ang iya sininga sa lakyan, pagkaligad sa nga mga inadlaw, ara man sa nagyapon, illegal park man sa gyapon, or kung sino naman to iyang mga illegal parking, ti usto, gina-implementar kay ginadakop gani. Pero ang punto sinadira, nga kung madakpa na kung tani ang isa iya ka nag-violate sa ngaton sininga ordinansa, inang madudla man sa blakag hindi na siya magliwat. Jel? Amo na gani Bombo Champ, just like isa pagid ka halimbawa ang sa may bike lane bala nga recently gid lamang kung bike lane ordinance nga recently gid lamang giaprobahan ining amendments nga pataas sang penalidad nga naglabot sa 5,000 pesos Bombo Champ. And amo ina ang ayan parang solusyon ayhan ang pagpataas sang penalty agud nga wala sang may makakumit o kung ining mga on-road parkings bala Bombo Champ. And at the same time, at the end of the day, sa gihapon ang implementation kung tuod ni ordinansa naga-exist kag taas ang penalidad kung wala maayo na patuman ini kag ginabantayan sang nagakaigo nga departamento o kung ang implementing body sa gihapon ang mga tawo o kung ang mga taga-syudad diri Bombo Champ magasaligid lamang wala man ginadakop kumbaga ang ordinansa wala sa gihapon sa ngipon Bombo Champ. All right. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Angel Tan.
isa pagid sa makabig naton iyang daw nagapalawlaw sa implementasyon sa mga ordinansa. Amo ang maninoy system. Ina nga kung may madakpan ka bala, tidalon mo lang to sa kilala mo dira sa may Iloilo City Hall, hutik-hutikan nga pre, dakpan ko to kina pre, basi pwede ta ni maayo to pre, tapos ang kilala mo dira, masaka man to sa kundiin nga opisina kang ambalo nyo pre, pasensya lang niyo, ato ni grupo ni, imbis kung tani iya, nga lesson learned na sa nag-violate, sang ordinansa, daw mambal sa sunod kung madakpan ko, ara to si kumpare ara to si maninoy, ara to si angkol, nga magahusay, kag siyempre hindi ko magmulta kung may mulultahan Tiyan mo sina ang isa man sa mga problema naton karon. Kung eksakto iyang enforcement abisang ordinansa, kag isa pagid banwa, bangod man sa kapigado sa enforcement sa mga ordinansa, kita nyo nagaan sang business permit ang opisina sa JNT. Tapos kung why sila hold up to, why pambalaan nga why sila gali niya sa CCTV camera. Basi kung isa man na sa mga nakita bala sang alkalde, nga tido mga konsyal tada why gid sa may napinsara nga iba now. Ati ari na lang hatagan ko na lang sila sang ideya, ordinansa nga nagadumili sa pagbaligya sang mga kinawatan or counterfeit o konpiki nga produkto. Inang pag-endorso kag pag-request nga maghimo sang ordinansa ambal ganini kagawad said free kabaluna, hindi man na right there and then nga aprobahan na mo na kag mangin ordinansa na. Tunan pa na namon, husisaon pa na namon, may mga patigayunon pa na iya nga study report and recommendations, may mga public hearings, so on and so forth. Hindi man na yung silingi nga dali-dali, amo na dayon, i-aprobahan namon. Galing ko kung kaisa, amo man na blang hambal nila nga kompetisyon kung sino dira iya may ara sa nga makapunto kung makaduso dira sa maayo siniya nga ordinansa. Ati show do siya lang sining gwapo ya krone. Di kabay pa nga focus kita anay sa enforcement, implementation, no? Sa aton sini nga mga ordinansa sang sa magdugang pagkikita. Why man sa problema kung madugang pagkita ordinansa, pasiguraduhon ta lang nga eksakto ang pagpatuman or enforcement sini. 16 minutos na kaligad sa takna sini nga launa. Sa aton sini nga pagpanumbalik ka banwa maging kaupod naton si Miag-aw Mayor Richard Garin diri sa palatuntunan na bombohanay sa udto pagkatapos ang pila ka importante nga mga panumdum. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Sang skinny jeans, manami ini nga isuksok bagod nagahuro magi ng kanami isang legs ang isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans.
Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sang aircon, agud nga mabuhinan ang init nga ilang nga nabatyagan. Apang nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas ng impeksyon, kay mga balatian, kaangay sang pulmonya. Gani, hagan-hagan na lang ina, bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbag-o sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabug-usan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung nagacramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan Minutos na kaligad sa takdang alaw na balik sa pagpangalagad sa nga bombo na isaudto sa gihapon kapunin mo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa kay Bombo Peter Jan Bayaska. Ginalibot ni Bombo PJB kagin pang tsikyar diryo ang mga high-risk establishments kag iban pa nga mga establishmento komersyal kagin tsikyar kung bala may ara sa closed circuit na television or may CCTV sila kay ang aton siniya nga OIC City Director sa persona ni Police Colonel Joris T. Coronica ang nagpahayag nga dako giniya, no? Dako ang bulig sang closed circuit television sa pagsulbar sang kaso sa mga krimen nga nagaklinabo bisan nga ni sa vehicular accident. Amo ning importansya kung tani isang closed circuit television mo for monitoring kag mangin reference mo man later on kung may mga nagklinabo siniya mga insidente. Check tabla si Bombo PJB. PJB Master sa report na please come in. Sa subong Bombo Champ ginatang validate diri sa mga kapulisan naton kag at the same time coordinate man diri sa aton city government sa karon kag throw man diri sa pag-review iya sa nga ordinansa sini nga nag-existing na angot diri sa mga closed circuit television bala kay subong tigin patigayon diri gin review iya ni Councilor Triñas, no? Ang ining ang mga closed circuit television diri sa may mga establishmento commercial diri sa may syudad iya sa Iloilo. Base diri sa pinaka-latest tong natabo nga pag hold up dito sa GNT Express bra dira sa may area
sa distrito iya sa haro nga kung sa DNP isa diri Bombot Champ ang natigayon iya nga madakpan didto sa ato sa mga kapulisan dira man sa area sa Liganes, pero ang latest sabong so duwa ang applies pa kag magwa na diri karon sa proper filing no sa mga kapulisan naton. Atay sina ko madagdag ang warrant of arrest, so dira nakabagahimo naman na lihok ang mga pulis naton nga madakpan ining mga duwayad to ka mga suspect. Kag isa diri nga natigayo madakpan nga suspect diri sa aton siri nga mga kapulisan. So mo to ang ginkuhaan iya sang basis sang mga pulis naton para ma-identify ang ining duwa diri ka makopdanan niya o kung mga suspect Bombot Champ. Kag subong base dito sa kipasalig man diri sa alkalde naton si Mayor Jerry Trias nga mag-atab sa sang reward sining 100,000 pesos ang city government naton, tapos tigin dugangan man diri ni Congressman Jamjam Baronda sang another 100,000. So bali 200,000 tanan sa konsido na Bombot Champ ang makatudlo kag okon makadakop sa tong tatlo iya ka masuspitsado. So hambal diri sa ato City Director Bombot Champ diri kag nakadepende iya sa alkalde naton kay subong tinadakpan tong suspect nga isa sa pagpatigayon sang hugot man nga intel gathering sang polista kag dito may nakabaton sa information nga dito ini sa nakapuli dito sa isa ka barangay sakop sang Banwa iya sa Liganes Ginubatan, particular sa Ginubatan. So dito kada tigayon ini siya madakpan. So naigoy adto sa Porsot. Subong so nakadepende sa alkalde naton kung bala bisan sa isa nga nadakpan nga ni kung makahatag ini siya sa reward diri sa mga nagtudlo sa mga pulisan naton. So nakadepende na sa alkalde ta. Kung sa 200,000 kung depende kung pila ang matag niya. So ay padresing hibalo diri ang aton Siliga City Director diri iya sa karon. Sa subong ti ang gakalatabo kag ginpang-check taman diri ang mga aside sa mga closed circuit television diri may iban diri Bombot Champ nga why naka-comply base sa existing ordinance diri sang city government nga kung mag-apply ikaw sang business permit side sa mga proseso nga dapat igapatuman dira. So gina-require gid nga dapat nga ang isa ka establishmento may ara sang closed circuit television. Akon amo na blang nga makit-an dira yabi ang kung sino dira gawa CCTV. CCTV. So ang gakalatabo sa nadi may napangkit-an kita diri nga pila ka mga establishmento like sang iban diri Bombot Champ mga pawn shop bala. Pawn shop. Nakit-an naton. Mga pawn shop. Why sing gwardiya? Ang nga wala gwardiya. Nga wala gwardiya? Way guro inog bayad sa gwardiya. Way inog silda? Oo. Sus Maria ka Amo na may mga tiladra ka mga establishment. Grabe niya, grabe sa din niya nga tagtatlo kabilog ang gwardiya ni lunsay pa nagauyat ka lagba pa sang mga armas nila, mastero? So bira na daya sa may area sang Nadalan Guangko, may ara dira kita nga Flority Pawn Shop dira Bombot Champ. Guangko, so gwardyado tanan, duwa ang nakaposting sa gwa. Tapos may ato pagito ano bla? Kung sa pulis bala PSG. PSG, ano ganin ang PSG? Police sa gate. Police sa gate. To point daya gate ya daw pistol nga door na siya Bombot Champ nga dira sa nagasirabre. Tapos nakaposting ang duha ka security guard sa tubang. So amo to nakita naton kag same time ti ang pila ka mga bangko pagid. So na ang Queen Bank draya sa may area kadalan mapa, so ginset ka ehemplo taman para nga mapakita tabla sa iban. Dira nga muning positioning tanan sa mga security guard naka full battle gear pa na tanan. Bombot Champ may aside sa mga ara naka-posting iya sagwa tatlo, tapos sa same time ang dito iya sa sulod, pagsulod mo may gwardiyaman, pagsulod mo dito sa may transaction mo sa bangko iya sa sulod. So may ara man iya sa security guard dira particular dira sa may Queen Bank mapa kag sa iban pag matagsak mabalansyas nila diri. So mo nga ginset ka ehemplo ta alamang nga mapakita naton bala sa iban dira nga mga establishment man kaya marusubong ang hugot nga ginapatuman diri sa mga pulista. Kag ang kampanya sa aton sa nga bago ra kapungko nga city director diri si Colonel Cornica lamang nga
mapa ano ni bla why masilingan na ang pulis naton talaga tinamad Bombo Champ sige ilang nga kampanya kumbaga ang mga pila diri mga force multiplier kung sa barangay diri existing mga tanod dira so dapat i-address man nato na sa ila kay same time ang iban tagid so required dapat nga may ara iya sa mga blue guards o kuno mga security guard na dapat nga nagabantay sa ila kag isagid kadako nga nabulig man kung may ara sang CCTV kang tagsa ka mga establishmento komersyal diri Bombotsam. So may mga ara gid bisan ang iban dira so nakadepende ni sa karon kung ano ang matabo pero kay ambal ni sang city director ta ang CCTV naton ti may existing ordinance na nga ara dira pero sa mga parte sa security guard diri Bombotsam so mo pagid isa diri kagina ginapa-address kina palabot diri lamang malikaw ag mabantayan naton ang tagsa ka mga negosyo kasang mga negosyante man naton diri sa may syudad sa Iloilo. Kaya pala siya mambutan sa city director ta sa aton sa interview. Mahatag sa reward sa makadakop. So atong hambal niya during hot pursuit hot pursuit operation. So ang resulta sa amon hot pursuit isa lang nadakpan out of 3. So I don't know kung ano kung depende siya kay mayor kung wala man bihag in pastrolya kay wala man na sang guidelines na nag-govern. Depende na kay mayor discretion niya. So bot silingon bisan isa na nadakpan nga hindi gid totally nga ma-release ang 200,000 na 100,000 ka mayor kay Kong Jam 100,000 man. So nakadepende siya kung ibuhin sa 200 na nga bisan isa na nadakpan Colonel. Discretionary sa part niya kung ano ang gusto niya. So ang sa latest Colonel Subong natapos ang hot pursuit no ang daw proper filing na lang matabo to sa duha ka suspect nga charge. Pina-file na naton kaso wala to na lang na nato mag-abot ang waran kag ma-arresto na sila. Walti ang sa Subong ang concern sa latest sa madatos nimo ang parte sa mga establishmento nga dapat may ara gid sa mga closed circuit television din Colonel no ang kalabanan. Yes, may ara kita nga sa city ordinance naton may mga covered nga establishments nga dapat magpa-install sila sa CCTV. Pero hindi tanan. That's why sa assessment ko ang DNT Express daw hindi siya covered. That's why nga ang atong si Councilor Treñas last 3 days ago nagpatawag sang sang deliberation kung paano ma-improve ang CCTV ordinance. Ang mga parte sa mga blue guards ni Colonel. So dapat may ara man tani sa mga drug coke establishmento gid. Nga dapat may gwardiya. Ano lang naton advice lang naton na I don't know kung may ordinance na nag-govern but as far as I know wala pa ako kabalo kung may ordinance na nag-govern sila pero just to be kung ikaw security conscious ka kag dako ang cash flow mo kag kasarang ka man makabayad sa security guard mas mayong mag-hire ka sa security guard. Puputam? Okay. So nabatian diri si Police Colonel Juristi Corrica ang aton siling city director. Si halin ka diri sa may ibaning lugar diri particular sa mga area sang downtown naton. Mayroon ko may mga ibang nga matubad nga establishmento wala Bombotsam nga may security guard. Puro ba basing iba nagasalig maladi nga may gwardiya man na sa taboko. May gwardiya man di sa kilid ta tinga paano kuha ka security guard. Kay may ibang dira nga masaming gatabukay man lang mo. Ang dito sa Piak nga halimbawa ang pawn shop sa Piak B may security guard. Ang sa diri sa tabok ya sang karsada, why kanang gwardiya. Ang stag ning ni tawag gabantay bala sa mga nila wala.
So solo kay share kag isa ka amo nang tawo diyan. Providing security guard amo na nakita naton diri sa pila diri ka mga establishmento commercial Bombo Champ. Pero ang reward money nahatag na, Master? Why pa? Wala pa. Okay. Why pa? So nakadepende sa kay mayor kung ang tong reward to sa isa ka nadakpan, tiyambal ni Colonel Cornica Senade, why pa man distraction sa aton sining alkalde diri kon bala ihatag pero gin-confirm niya nga wala pa. Guro ti kung matatlo ito na tigay madakpan sa pursot mo Champ. So dako man ang posibilidad diri nga hatag ding reward money ngani nga gipasalig man nga 200,000 pesos, 100 sa alkalde ta kay Mayor Jerry Triñas kag 100,000 man diri kay Congresswoman Jamjam Barunda Bombotsam. All right. Ultima dalo to ka report diwat para sa pagpakaragad sa Bubanay Sugtoy naglabas sa Bombo PJB kag para sa the number 1 ang most trusted radio network in the country Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Salamat kid na Bombo Peter John Bayas ka PJB Master sa imo sining nga balita. Ti sunod sa kay Colonel Coronica wala kuno iya malakip sa mga establishment nga gina-require ang JNT Express. Tiyan pa man kung sila nga way nalakipaw sa aton sining mga kabumbok iti may kwarta dira sila nga ginauyatan, may mga parcel dira sila nga ginapanghalungan. Nga way sila nga hindi sila required nga mag ka-comply sa CCTV ordinance. Tiyan mo man kining rason karon nga may ara pagid sang another amendments sa sining CCTV ordinance kag diri sa amendments tinutuyo sini Banwa nga tanan na iya nga establishmento komersyal pa-complyon gid nga dapat may ara sila sa closed circuit television camera ti may closed circuit television or may CCTV council man kita nga ginatawag mo pero amot lang kon nakasapol na ini sila agud iya nga maplastar sa kun anong mga pagsulundan dira nga dapat sini nga ibutang dihunon sini nila agud nga amo ni ang manginbalasihan sa nga mga tag-iya sa mga establishmento komersyal. Ang 100,000 pesos from Mayor Jerry Triñas from city government way pamahatag sa kay Congresswoman Jam Barunda ti balonta kalon ko nahatag na ni kay may nadakpan na tumo may at large pa nga duha ka mga suspitsado nga amo sining responsable sa pag-hold up sa JNT Express sa office dito iya sa may barangay Quintinsalas sa distrito Sangharo. Standby kay aton sini nga pagkingangutan man karon ang Long District Representative sang syudad sang Iloilo. Agod nga makakuha kita sang dugang pagid sini nga mga impormasyon may ara man sang development karon iya Banwa natuhoy diri karon sa sining bill nga nagaduso sa pagbalik sang Negros Island region ukon ining NIR kag mangunsiyo kita sa kay Congresswoman Jam Barunda diri man sa aton sini nga pagpangalagad sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Ang oras naton 36 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Standby sa aton sini nga mga kabombo diri man sa aton sini nga pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto. Yari na karon sa aton sini nga linya live via Viber si Long District Representative, Iloilo City Long District Representative Julian Jam Barunda. Madam Congresswoman, live ikaw sa Bombo Hanay sa Udto. Kupunin mo si Bombo Cham. Good afternoon. Bombo Cham, good afternoon. Kagamuman sa mga palanggan at muli sa syudad sa Iloilo. Ang pag-ugi lamang na ang topiko ko din, Madam Congresswoman, nga party sa 100,000 nga reward money sa suspect nga nadakpan or madakpan makahatag sa information agud madakpan mga suspitsado nga nag-hold up sa JNT. Ang imo nga 100,000 nga gin-offer nahatag mo na Madam or ara pa dira sa imo? Well, magapuli kita this weekend at pagkikitaan ng CD naton si Cornica. I would like to congratulate him for the job well done. Kay ang aton yung mga luyag para sa syudad sa Iloilo ginatutukan niya hindi lamang ang security and safety, especially ang war on drugs natin sa syudad. Well, I'll be giving it pagpuli na ako. Okay, so pagpuli mo by Sunday, ihatag mo kay Colonel Coronica? Yes. Okay. Alright. Madam Congresswoman, ining pwede mo kami may istoryahan kay ikaw isa man sa nagbuto pabor bala sa sining House Bill 7352, no? Ining Constitutional Convention Act damo sa gyapon
pamangkot pala nga gusto isang kongreso ligwaton or baguhon ang konstitusyon na Congresswoman Jam? Well, una sa tanan, according sa Economic Freedom Index, ang Philippines placed 89. So, una, moderately kita, subong ya, unfree na gid ya. So, it's about time to recover and open our economy to foreign investors. Because I believe that with foreign investments, this will bring job and income to our people. So if you love our country, we need to do that. At the same time, syempre, kabaluman kita ng ato 1970 Constitution, kinanlan na giniligwaton, kinanlan na imendaran. Kaya ang isang una, hindi na applicable subong. Even sa cellphone, sa una, analog kita. Subong harap na kita sa stage nga digitalized na kita. So kinanlan i-upgrade naman. So we need also to study thoroughly, then after that, after the concord, kung ano man ang maistoryahan sa mga miyembro dira, and that's it. So I really believe it's about time to recover from this pandemic, to recover also what has been lost for how many years. Ang mga ASEAN countries, so una nga nagkulapit-lapit lang kita, medyo malayo na gid ang Pilipinas. So it's about time, Bombo Cham. Okay. So another thing, kagawa, Congresswoman nga, sa imo sini nga Facebook page, madamo nakasiplat nga nagpadulong ikaw sa Senado sa Lunes agud magatubang sa Committee on Basic Education kung sa diin ginduso nimo tong pag-approve sa nga conversion sa Nabitasan kag Gibawan Elementary School bilang integrated school. Kumusta ang pagtambong mo sa committee hearing, Congresswoman Jam? Well, Bombo Cham, it is under the governance of Hope na aton nga ginapromisa sa pumulo sa siyudad sa Iloilo ang education. Sang Lunes, nagtambong kita sa committee hearing agud tong ang duha ka mga eskwelahan sa Gibawan Elementary School kag Nabitasan Elementary School, buhaton natin integrated school. Kaya makita nato no sa Mandurriao, isa lang gid ang National High School, Mandurriao National High School. So we want to bring the school closer to our students to give them better education and kag economically mas mahapos sa ilang pamilya. By having that, approve ang taga Gibawan Sur, Gibawan Norte, Guzman, and neighboring barangay, dila na lang maka-enroll. At the same time, ang Nabitasan naman, hindi na kinalan mag-enroll because of the growing population dira sa Iloilo na Paz National High School, ang mga estudyante naton wala na kita time for expansion, no? So kinanla naman naton nga ang mga taga Nabitasan in neighboring barangays didto na magdiretso ang ilang mga estudyante or learners naton para so this will put also our parents parang at least may problema kapag magtabo ka sa dalan kadauha may mas makalibre sila sa ilang pamasahe kay walking distance lang man ang Nabitasan Elementary School sa mga neighboring barangays dira nga distrito. So that's really what we really want for our city po. For sa Mayor Jerry Treñas, we want to give quality education to our learners. At the same time, hindi mabulubugat sa mga ginikanan. Kabaluman kita nga we are still recovering from the pandemic. Ang mga ginikanan sa buong luyag nilang mga kabataan, ni-enroll na lang sa public school because they believe that they can also get the best education even sa ato ng public schools. Okay. Nagapati man kita, Congresswoman, nga ang edukasyon iya amuning isa ka manggad nga sarang naton mapapanubli nga hindi gid iya makawat, Congresswoman? Yes, definitely, and we wanted to make sure nga basta taga-syudad ka, aton gid inaunahon para sa kayuhan sa aton yung mga estudyante. Another thing, ang approval bala sang Negros sa Island Region, kumusta na ini, Congresswoman Jam? Well, I really support that 100% kay because our mga kautura naton sa region mabudlayan kung kay isa nga magkadto pa sa syudad agud to magtansak sa mga regional offices diri. So about time na let us bring a government. Okay, nautod si Kong, dahil lagi, standby kay balik-balikan naton. Nautod kita sa Negros Island region nga topiko. Ti suportado gid ni Congresswoman Jam Barunda. Kaya makon mo mga taga Dumaguete, mga taga Negros Oriental kay ang syudad sang Iloilo amo iya ang ang regional center. Tikon may mga transaksyon sila sa mga regional offices, kinanglan pa iya nila nga magpadulong
O Negros Oriental, sa bahin karon sa Negros Occidental rather. O tingko kaysa tamagin man ka pinot man iya sa bahin sa mga kabumbo naton. That is why nga kinahanglan man nga mayara sila ya sang separado man sini nga magahatag sa ila sang nagakigo nila nga mga kinahanglanon. Congresswoman, balikan ta ka sa NIR sa Negros Island Region. Yes, it's about time na to give them, bring the government closer to them. Kabalo kang mga regional offices yara sa syudad sang Iloilo. So they like 45 minutes pa na sila or an hour nga magbiyahe to fast craft para lang magtansa. So the 19th Congress, especially Speaker Madjo Manix Dalipe, are in one in helping NIR region because they deserve it. Okay. Kagawad, Congresswoman Jan Baronda Sorigid, no? Damo ba yung nagapamangkot diri sa akon, kag siling niya abi kon makaistorya kay Congresswoman Jan Baronda, ipamangkot abi ang pagtunga sa duha ka distrito sang syudad. Anong update sina diri Congresswoman Jam? Well, we filed it again sa 18th Congress, but kulang lang due to material time, lack of time. Wala na tapos sa Senado. But we filed it last January 23. Unfortunately, ang chairman naton sa committee at COV, si SECNAW, Secretary Rex Gatchalian. So, subong ara pa sa transition stage. I will look into it, but I will talk to our incoming chairman kung ano nang staff. Ano ang pag-action nila sa prioritization sa districting sa Iloilo. Okay. Sige. Congresswoman Jam, thank you so much for your time. Saluat mayong hapon. Mayong hapon, Gid. Maraming salamat, Bumbucham. Sa aton nga pumula sa syudad sa Iloilo, please know that your Congresswoman, Jam Baranda, is here to make sure that ang tanan naton nga promisa ang governance of hope aton ina gid nga make sure nga ma-realize para sa syudad sa Iloilo. God bless. Mayong hapon, Gid, sa tanan. There you have it, si Congresswoman Jam Baronda. Ang aton siniyang Lone District Representative tutukan niya man ining division sa duwa ka distrito sa syudad sa Iloilo. Damo ginagakutot sa kun humalin pa iya sang nagligad nga si mana mo. Kay te may ara naman kuno iya sang mga nagaamat-amat na lagaw sa barangay. Nga ti amo ni ang ginabalon sining istorya kag ginadangop na nila sa mga punong barangay. Tinugay pa gani ang eleksyon sa aton sinima kamumbang lapit yang eleksyon ng barangay kapitan. Barangay kag SK. Now sa bahin naman iya sang Constitutional Convention Act, tiambal gani isang kongresista tas niya kon ipanggid naton sa cellphone bla kon sadto iya. Now, keypad lang cellphone na tuslok-tuslok mo muna subong iya cellphone di kamera na advance na. Ti kinanglan na magaupod man kuno sa tsimpo kag it's about time man kuno iya nga ang pila sini iya sa mga kasuguan naton ang nagakadapat man iya nga i-amend sa aton sini nga mga kabumbo. Pero pinakadabes gidri amo ni ang pagtukod sa integrated school kay kun pananglitan ma-materialize ini makahatag ini iya sang panigurado nga edukasyon sa mga kabataan. Kagati amo na blang hambal nila nga kung edukado ikaw, malayo yang imo sining madangtan. Kung edukado ikaw, may sarang ikaw nga bulig sa imo sining komunidad kag sa imo sining sosyedad. Ang oras naton 46 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Pagbalik ta istoryahan naton 1 bilyon ka pesos na nagdangat ang halit kapirdihan sang African swine fever sa probinsya sa Iloilo. Di maka-recover pa ihan ang aton sining mga hog raisers. Inikigiban pa nga mga balita balikan ta matapos ang pinaka-importante nga mga panumdum. Ang oras 47 minutos na nakaligad sa takda ng alas 1:00. Ang sasamiyo kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals, kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol, bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer.
Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bakterya nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong nga dugo. Hindi lamang sa genes o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon ang particulate matter o kunang particle pollution ang makatugas ang health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Pirmi ka bala nagapanguyab? Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga Para sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 50 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Ginpromisahan ko kamo kag ginang istoryahan kamo kung ano ang pito ka pamaagi bala nga magdaog kamo sa Buenamano Salvo, no, sa year 17 promo sang Bombo Radio Philippines yaryo sa aton sini nga mga kabombo. No, una nga pamaagi, may daily draw kita, mga baka nga daily draw adlaw-adlaw ina from Monday to Friday, 3 dira ang aton sini nga tagdaog. Kada isa mga baton sang 500 pesos nga cash kag isa ka transistor radio nga hindi fixed dial. Wala iyablaya gingluhan, wala ginlansang, pwede mo maya maliso-liso. No, may ano kaya bla, may freedom ikaw nga magpili sa radio station nga pamatian nimo. Hindi kay hatagan ka dira iya sang transistor radio pero na fixed dial, isa man lang ka stasyon dira ang mabatian mo, gaburot-burot pa. Di aboy na lang nato sa basurahan. Ikaduwa sini iyang pamaagi. Special price nagikan sa Silver Swan sa mga entry senders nga nagagamit sa proof of purchase nga Silver Swan soy sauce. No? Kung ano ang ikaduwa nga pamaagi, special price, special na siya nga premyo para sa mga tagdaog ta. Sa daily winner kag special prize winner nga makadala sang fixed dial radio makabaton sang dugang pagid nga 500 pesos nga cash on top sang regular price. Tinagdaog ka na bisa, no? Nagdaog ka na sa daily draw. No? Makabaton ka 500 pesos nga cash plus may transistor radio ka. Makadala ka pagid sang transistor radio kung ano nga sa isang radio nga naka-fixed dial sa isa lamang ka istasyonan, another 500 pesos cash ang igahatag sa imo. Sa barangay draw kada Sabado may napulo ka winner. May 8 ka winner magabaton sang 1,000 ka pesos kada isa, kag 2 ka winner magabaton sang 500 pesos para sa video okay challenge. Kung manami ka dira iya kumanta umamba, ti laban-laban sinido malapit ka na sa 500 pesos sa aton sini nga mga kabumbo. Ti magkanta ka na dapat nami sining mga pronunciation kag imo sining nga diction bla.
umpisahan mo bis pala ilawi nga be my, tapos ang sugpon mo imbis nga lady, ay mo yung be my lady at tigpo ng iliog ka pato eh. Oh, and did it my we amo ginang maipit si imong maiwigit. Di dapat praktisan mo na kadaan subong kay kung may video kit challenge nila ang Bombo Radio, no, sa inyo nga barangay, praktisado ka na kag. Malapit na yan sa imong 500 pesos nga cash. Ikalima nga pamagi sa Grand Draw, may regional winners kita sa nga taga 50,000 pesos per area. Sa Grand Draw regional winners nga magabaton sang 100,000 pesos additional prizes from Silver Swan. Kag sa Grand Draw may magadaog sang 1 milyon ka pesos. Sino ay hanang panibag-o sining nga manging katapos ang Bombo Radio Millionaires Club. 52 minutos na kaligad sa takna sini nga launa. Yari karon sa aton sini nga linya live via Viber si Mayor Engineer Tatay Richard Dagarin. Engineer, Mayor, good afternoon. Si Bombo Chamini live ikaw sa Bombo Aray sa Udto. Bombo Champ, kamusta ang signal ko? Yes sir, good afternoon. Klaro man, dagaw-tudutod kay. Klaro katama diri engineer ang imong sining nga sulod, Mayor, diri sa Bombo Radio Iloilo. So, may agad nga hapon sa tanan. This is Mayor Richard Dagarin of Miagao. And salamat gid nga nakakita na kita luwat. Subong ginapatigayon ang First Congressional District Sports Association meet. Kumusta na dira, Mayor Richard Dagarin, sir? Well, ang pamangkot mo pati sa FCDSA, no? Yes. Medyo gautod-utod lang signal. Pero sa panghangop ko about the First Congressional District Sports Meet, nag-umpisa ang Congressional District Sports Meet sa March 8 sa Miyerkules nga adlaw. So ikatatlo nun dyan nga adlaw tilad, kag ang last day is sa Rumaan pa is March 11. So March 8, opening, amotong pinakamarami nga opening sa tanan-tanan nga Congressional District Sports Meet sa bilog nga probinsya sang Iloilo. Maski pamangkuton mo pang taga-division office kay sila mismo nga naghambal nga pinasahi gid man niya. Hambal naton gani maski gamay nga banwa ang tubungan, but they ordered the best hosting of CDSA sa 2023. So congratulations to the people of Tubungan sa pagpanguna ni Mayor Rukit Taxtagon. Now, ang unique pagiging sa First Congressional District Meet, hindi lang ang opening, kundi ang kaniyang plano sininsang DepEd is a home and away game, pero wala iya masunod ang home and away. Instead nga, gin-host kanya sa isa ka banwa, sang Tubungan. Ang hindi masarangan sa Tubungan ng mga player, dito nila ginampang sa banwa sang Gimbal. So dira mo makita nga ang bilog ka First District nag-ugyon, naghugpong. Kay ang tanan nga events was divided into different municipalities. Ang pag-manage, pag-supervise sang kada event, kada banwa may assignment. Only that the venue is in Tubungan and in Gimbal. So mo pagindang isa man kay unique tira because makita mo pag-isa, sang taga-Premier Distrito sa distrito nga ginapangunahan man ni Congresswoman Doc Nanay Janet Garin. So almost all events ginapartisipahan gid sang kada banwa sa First Congressional District Meet. Kag ang closing ceremony will be tomorrow. Ang isa pa kay unique and very unique niya siguro hindi lang man sa Iloilo kay ang DepEd may sports meet ini siya. Pero dira ya sa First District, nagsige ya ang cultural meet. Subong ya may cultural meet dito sa gymnasium sang Gimbal. Ang iba niya distrito, wala ya sa cultural meet. Ang cultural ya, dito lang yan nahiwat sa First Congressional District Meet. Balaan mo sa una, di ba ang tanan nga sports association meet naton. May dalagi na yung cultural, mga folk dance, mga declamation, mga oration, extemporaneous speeches. So, gindula na sa
Indula na siya sa nga DepEd lately, di ba la? Pero nga ang nagsigi sa first congressional district meet. Kay halin pa na sa una sa nag-congressman si late congressman Oka Garin, gin-insert yung ginang programa nga I Speak for the Environment. Ginatawag ina siya nga Garin's Cup or Congressional Cup. Garin's Cup na siya kaya congressman si Garin. Nanda na siya nga Garin's Cup. But that is a Congressional Cup sponsored sa aton congressman, the late congressman Garin. So, maski nag-untat na ang cultural competition sa DepEd, nagsigi ang Garin's Cup. Ano na siya nga competition? May binalaybay, may kumpuso, may dayaw, may kanta-kanta, and may mga declamation. Ini sila, ang tema siya is environment. I speak for the environment. So that's one way in promoting our pag-alaga naton sa Dunang Mangad. Ang tanan nga contest ang ginabasihan sila dira kung paano describe ang atong lugar. Excuse. Halimbawa, nagaano ka, champ, nagadayaw ka. Kada banwa may manog dayaw. Pero ang ginadayaw nimo ang tinaga nature. Ang ginadayaw mo ang environment. So may composo, may kanta, ang imo nga lyrics, ang imo nga kanta is about the environment. Kung may oration man na siya o declamation, ang tema sang imo nga pisa is also about the environment. Gin-umpisahan na ni late Congressman Oka Garin sang halin pa sang 1987 kag nagsigi-sigi amo na siya nga naanda na siya nga Garin's Cup, nadula man ang DepEd nga regular cultural competition, pero nagsigi ang Garin's Cup, which is also being cooperated sang DepEd naton kag sang LGU naton sa tanan-tanan ng LGU. So this is a combination of the effort of the DepEd sang kada banwa sa Premier Distrito kag sang LGU sa tanan nga mga kabanwahanan. Ginapasalamatan ginamon ang suporta man ni Mayor Fusin sang Oton, Mayor Nene Teruel sang Tigbawan, Mayor Rukit Taksagon sang Tubungan, Mayor Jubic Escorpion sang Igbaras, Mayor Jennifer Garin Culada sang Gimbal, Mayor Ninfa Sera Garin sa banwa sang San Joaquin, and of course, yours truly man sa banwa sang Miagao. Amo na siyang unique dira sa Premier Distrito, Bobochap. Okay, so naga-focus lang gid ini sa pagkira abi sa environment ining mga topiko dira regarding sa sining Garin Cup na mention nga nimo mayor nga may ara sa dayaw, kumpuso, kagaiban pa solely para lamang sa environmental protection. Yes, amo na siya ang main topic, pero dala naman na iban dira mga development sa Premier Distrito. Pero ang main topic niya is the environment. Na sa pag-explain sa una ni late Congressman Oka Garin, sila yung bata pa siya, may competition sa eskwelahan nga ginatawag I Speak for the Democracy, no? Introducing democracy. So hasta nga ang demokrasya naintindihan gid sang tanan-tanan. So mo nang punto ya nga if we speak for the environment, maintindihan man naton ang role yun naton sa aton environment. So hindi lang man siguro ga-focus dira kundi hasta na ang development sang na ginapresentar man. Halimbawa, champ, ginadayaw ka. No? Ang kutis mo nga manayang mapula-pula, do parehas lang sang sandiya, no? Nga ginabaligya sa merkado. Ang imo nga mga tudlo mong mga nga ano gid tanos-tanos sa mga sa imo kamot kay imo ang imo nga tudlo nga do parehas sang kawayan. So maamo na siya nga comparison. Tapos ang imo nga dughan daw bukid sang pinihak dalaga nga bukid sa banwa sang Tubungan, no? It's all about the environment, no? Tapos do parehas sang sapa nga nagailig ang tubig.
So ginaanggid ang imo beauty sa isa ka nature, sa isa ka environment. Kadamo sa nga style man nga makita mo. So amo na gani, kung manugdayaw lang pagitaon nyo, kadto ka mo sa first district, damo kami manugdayaw. Damo sa mga kabataan nga mga nami magdayaw. Kag formal nga manugdayaw, hindi yan binastos nga dayaw. Hindi dayaw, dala na sa environment, sa practice na nila. And amo lang unique dira sa first district. So, in every program sa mga barangay, wala na may kadulaan niya sa mga manugdayaw. Kaya ang kabataan na training, may elementary man nga gadayaw, may high school mga gadayaw. Duwa na siya. Iba man ng competition sa Garins Cup, I speak for the environment sa elementary. Iba man ang competition man sa high school. No? So, subong yung adlaw, high school competition dito sa gym sa Gimbal. Nag-umpisa sila subong, alas 2 sa hapon, matapos pa na siya, laban-laban, hasta alas 8 sa gabi. So may gininclude dira ang folk dance competition. Aside from the cultural kinaandan, may folk dance pagid nga competition. Wala na siya sa Garins Cup, pero gidugang na siya sa Garins Cup ang folk dance competition. Kag tomorrow, closing ceremony sang FCDSA, gina-host ang duwa ka banwa, tubungan ng Gimbal. May dance sports competition sila, kag ginatipon, ginaya ang mga kabataan for the closing ceremony, kag i-award naman na siya for the next host. Ang next host is will be the municipality of San Joaquin for the next year naman. So, ginahambala na siya. Nahambala na siya, pati ang presentation sa first district, nag-contribute yung Kadabanwa plus ang office ng Congresswoman ni Congresswoman Doc Janet Carin, ni Doc Nanay. 7 towns, gina-divide na sa 8 ang expenses ng delegation para sa aton nga provincial meet. Ang isa pa, Champ, ang competition, nagkakanto kita dira to compete, but actually, para sa Premier Distrito, it's not exactly a competition. Ang sports o cultural show, naging venue na sa amon yung makatipon-tipon kami tanan-tanan, hindi lang taga DepEd, especially the local government officials. So, it's a sort of reunion. No? It's a reunion sa tanan-tanan ng mga kabanwahanan. Ang pinakamagulang si Oton, as the Pueblo of Panay, ikaduwa bata si Banwas ng Tigbawan, the first Jesuit boarding school for boys sa bilog ng Pilipinas is in Tigbawan. 3 nga bata, ang Gimbal, may pinakadamo nga mga Moro Watchtowers, ika-4 nga bata, ang San Joaquin, the cradle of civilization, landing of 10 Bordayan Dato, San Joaquin, ika-5 nga bata, ang Miagao, known as the heritage site ng UNESCO, the Miagao Church. Then, ika-6 mga bata, ang Igbaras, kilala man sa ecotourism. And then, ika-7, the youngest nga buwa, ang municipality of Tubungan, nga kilala man as one of the most literate town nga tanan nga pumuluyo, able to read and write dira sa mga banwa. So, it's a reunion of the brothers and sisters of First District. Gin-host ng youngest. Next year, iba naman ma-host. Amo na kami dito. It's a renewal of friendship and at this time, the renewal of commitment manaton sa serbisyo publiko. Together with the DepEd family, joint effort ni siya. Balang mo man, DepEd program ni siya. O galing kayang DepEd, kinakulabos man sa resources, nag-aayo man sila sa bulig resources. So, ang resources ang local government unit nagabuligid sa programa sang DepEd, no? Amo na balang ginahambal nga ang LGU nagasakay sa programa DepEd, pero kasakay sa tiyan pero nagapliti man. Kag kung nagapliti man, sakop pa ang amo na yang beauty dira ya sa FCDSA dira sa Premier Distrito. Ra ka pa, Cham?
Yes, Mayor. Mayor, you made mention kagaina nga ang tanan nga mga kabanuanan sa First District nagakooperar, do ginakabig yung ini nga reunion. Amo bala ning silingon nga ginatawag nga We Are One in District 1 na Mayor Richard Garin, sir? Nagka-cooperate yan, no? Regardless of our political affiliation, regardless of creed, regardless of religion, Katoliko ka makunindi, regardless of our estado, bata ka man o kung tigulang, we are all one sa Premier Distrito. Ang mga ginatawag natin nga, we are one in District 1. Kami lang yan. May district song. Ang title sa amon nga district song is We Are One in District 1. Okay. So ang video nato medyo nagtudtod pero ang sound ko champ siguro at hag na sa imo. At hagid ka tama diri Mayor. Makita ko man ang Amerikana mo daw sobra ka pa sa congressman ang porma mo subong. Oy. Bago plansa, bago press, gina-press ni Mayor. Plancha. Ang nami sa Bombo kay mga anchorman naton makita mo gid nga presentable katama and worldwide kon ang inyo yabla standard do pang bilog nga kalibutan. Pang international. Gani man. Mayor, thank you so much for sharing us sa imo man nga tiyempo diri sa Bombo Radio Iloilo. Maayong hapon gid. Salamat gid sa Bombo Radio, no? Kag salamat gid sa bilog ang pumuluyo sa Premier Distrito. In behalf of Congresswoman Doc Janet Garin, nagapasalamat gid kami tanan-tanan sa inyong kumpiyansa, sa inyong pagsalig, sa inyong kooperasyon, sa inyong suporta. And to the people of Biagao, salamat gid. There you have it sa aton sining mga kabombo, si Mayor Engineer Tatay Richard Garin. Sa aton sining mga kabombo, dako galining kontribusyon man sa pamaagi iya nga kung sa diinti ma-instill ang pag-protect sa environment sining ginatawag ni nga Garin Cup. Kay may mga dayaw, may mga kumpuso, no? Ngati ang kabahin or part sining subject nila is amo ang pag-protect sa environment. Kag bisan nga amo sini ang sitwasyon naton karon sa aton sin mga kabombo na nambal gani ni Mayor Richard Gagina nga bisan way ninigin padayon sang DepEd pero ang First District mga kabombo ang nagtingwa nga mapadayon ini kag sa gyapon gitawag ini nga Garin Cup. Lapaw nagkikita sa latid sa aton sini nga pagpangalagad diri man sa Bombo Anay sa Udto. Standby na kamo sa kahapon lamang program. Kaupo naman sa kay Tita Regine. Ini si Bombo Chama Blanco Hover gabilin sa imo sa manaynay nga hapon. May God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, para sa the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Plazuela de Iloilo Billboard of Activities. March 5 to 11, 2023. Ang Valhalla Band, isa sa mga best rock bands ng Iloilo, ang natalana nga mag-unleash ng ila great collection of rock songs nga ang kalabanan nagikan sa 90s and up sa duha ka oras nga rock extravaganza sa Concert at the Plaza, blasting off at 6 p.m. sa March 11, Sabado. Sa among musical event, napulo ka mga Plazuela de Iloilo Mugs ang iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo sa Marso 12. Domingo, ginaagdang tanan nga mag-participate sa selebrasyon sang regular Sunday Mass sa among petsa sa La Tolda, alas 11 sang aga. Sa tion sang Eucharistic celebration, ipangamuyo naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kabakod sa pagpangatubang sang tanan nga mga man-made kag natural calamities sa tuig 2023. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic.
nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sa electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok nga naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Molo Plaza, ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makitaan ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa 2 ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mahira sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana.
Buksan ang inyo bintana agud makasulod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Pilion nga maggamit sang electric fan sa baylo nga aircon. Dapat organisado ang sulod sang ref kag buksan lamang ini kung kinahanglan. Limpyuhan sang masami ang mga appliances agud mapreserba ang kapasidad sini. Husloon sa saksakan ang mga appliances nga wala ginagamit amuman ang mga gadgets pagkatapos nga mag-charge kag full battery na. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos o kun sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan, mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system, sa diin nagapatas ini sang feel-good brain chemicals, kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Nagabanding pabala kamo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho ukon homework. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamitan natin ini sang husto kag indi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggana, unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang nagatoothbrush kag nagapang-shave. Hindi pagpabayaan nga nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan niwat ang hinugasan o kung pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inodoro, paglabas ang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Magpamunyag lamang kung wala na sang init. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kung leak sa gripo. I-report sa Water District kung mayroon sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Sunod kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skin naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag new cell development agud nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Sunod sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets.
Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Hindi pag-isuok ang imo kamot o kon ang metallic objects sa electrical outlets. Hindi magamit sang electrical appliances malapit sa tubig. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ng savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo. Afternoon, kids. Sa internet mga kabombo, yari na naman kita. This is Tita Regine. Biyernes na kita, so welcome sa Friday edition. So nga pala tuntunan, this is Kahapon Lamang program kung sa diin we appreciate and enjoy the stories ng inyong gina-share diri sa aton, ang inyong mga ginapalabot diri sa aton, and ang ibang mga stories are standing out, and so that's why nga winners sila naton, and we interview our winners every Saturday. Si Martyr Girls ng Iloilo is okay na, good na, nakaistoryahanay na kami, kag ready na siya sa atong interview sa iya tomorrow. So bantayan naton, ha? Kung ikaw ay han, just because nga ginasuyaan ka mo, nga pamilya ka mo kuno sang mga L, ti gustuhon mo man nga no matter what, at any cost, kinanlan makapamana ka gid. Nando mo nang dalagan sa istorya ni Martyr Girl. So bantayan ninyo ina, ha? Buwas sa ato nga pag-interview sa iya. For the meantime, sa sininga hapon, we have beautiful lineup of stories para sa inyo, and syempre, ang sulat ni Apple na nasugura natin yesterday, tapuso natin ni na today, plus many more diri sa Kahapon Lamang program. And so salamat sa inyo nga pagpwesto dira, kag pag-upo diri sa akon. Special mention ko ang mga OFWs ng mga friends naton. Kumusta na ang mga letters nyo? In transit na, manug-abot na diri sa akon. Kabay pa ha, baw, hidlaw man kami sa inyo ba? Pabatsyag bang kamuda be? Anyway, ari na aton nga bahanon para sa inyo sa sininga hapon, mga kabombo. Kung ready na ha, mga letters ninyo dira, paki-email na lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala sa Kahapon Lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Here's Albert Acolado from the Bombo Music Festival, I Need Your Love. Mayong hapon. I need your love, you brighten up my day. When I'm with you, happiness never fades away. I need your love each moment of my life. The memories shared together kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I need your love each moment of my life. The memories shared together kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I'll keep this love burning in my heart. I hope somehow along the
way. Our love will always meant to be. Oh, please believe in me that I need you. I need your love. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deeper than forever in my heart. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deeper than forever in my heart. Girl, I need you, I need your love. Girl, I need you, I need your love. Girl, I need you, I need your love. Albert Acolado, tiki girl ako, so dapat ang linya ko, boy, I need your love. Hindi ka na boy. 29 minutos na makalipas, ang alas 2 sa hapon. Welcome mga kabombo. Before natin nga, sugpunan ang nasuguran nga story yesterday ni Apple Sangimeras. Allow me ha, nga unahon ko lang ni Anay ang sulat ni Lolo Dencio Sanghado. And nagasili ang sulat, Dear Inday Regine. Bago mo basahon ang akong nga kasaysayan, mayong hapon sa tanan nga makatapo sa Bombo Radyo, ilibinigid sa imo. Inday Regine, ining akong nga kasaysayan, parte sa Holy Week. Di timing, no? Hara na kita sa season sang Holy Week. So, gaedad na ako, 17 years old, soltero na ako, halin sa pagsulod ko sa kursilyo, nag-aktibo ako sa simbahan. Kung ano ang buliligan, gabulig ako. Kada Sabado kag Domingo, gasimba ako. Kung kaisa, gabulig ako sa pagkoleksyon. Kagaagi, kuhaon tani ako mag-apostoles, kaling sang pari, do kabata pa sa akon. Biyernes Santo, alas 12, ara ako sa simbahan, sa pagtambong sang 7 palabras. Tapos 7 palabras, nagsugod ang Via Crucis. Tapos Via Crucis, nagsugod ang misa. Natak-an ako. Kay utod kuno ang misa, pero kalawig. Tapos misa, nagsugod ang procession. Diri mo makita ang kadamo sang tao. Ang plaza halos mabuta. Balan mo inday, ang tao nga tinuig nga wala gasimba, gaguluwa sila para magprosesyon. Balaan mo gidlo ha. May ara hubog, pero gasunod sa procession. Alas 6, masugod ang procession. Tapos, alas 8 sang gabi, tapos ang procession. Ginkuha ang ginaputos sa dako nga cross. Dira gadupa ang aton Hesus Kristo para sa pagduaw. Tama kadamo sang gaduaw. Nagapila sila sa paghalok sa Hesus Kristo. Ako ang gasunod trapo sang tiil kag tuhod ni Jesus. Tapos halok, ginatrapuhan ko sang alcohol. Tapos sprayhan sang perfume. May nagpila, hubog, galinga-linga siya, dugaduling-duling.
Sang siya na naghalok, nakadalin as ang isa niya katiil. Balan mo yung Diary Jean. Bale, may 3 pa kahalintang, bag-o ka kahalok sa tiil sang aton Ginoo. Nakadalin as ang isa katiil sang hubog. Nakasubsob karon ang iya nga bibig sa tiil ni Hesukristo. In Diary Jean, nagdugo gid ang iya bibig. Tinangla niya ang Santo Kristo kag singganan. Insa ka panipati mo? Katawhay sang hampay ka panipa ka? Tingin kaptan yang iya nga bibig nga nagadugo. Nagkuha ako algodon kag butangan. Ginutikan ko siya. Sa sunod, hindi ka magsimba nga hubog kay maakig ang aton Ginoo. Hindi, hambal niya. Mabalos gid ako. Balikan ko siya karon kung gamay na ang tawo. Salid siya kay damo tawo. So alas 10, ginputos liwat ang Santo Kristo. Para sa pagbanhaw, buksan liwat. Nagwa ako sa paghulat sang pagdulong sang Santo Inchero. Bale, procession man. Nagpinungko kami, upod sang akong barkada sa kilid sang kampanaryo. Gakinaon kami mani. Kadamo sa amon, halos mga babayi. Gulpi lang, may naglabay nga tawo sa atubang namon. Gadali-dali, nagpalipod sa kilid sang kampanaryo nga ginalibutan sang tanom. Nagsikungkong siya, ginpalapitan sang pulis, ginpamangkot kung nagaano siya. Sabat niya, wala sir, gindakop ko lang ang pating ko. Ara, gintakluban ko sang kalo. Ibilin ko anay, mangita pa ako higot. Paghalin sang tawo, nakita namon, nagduko ang pulis. Gulpi lang siya nagpisik, dala simhot sang ikakamot, dala trapos sa hilamon. Ginkuhit ko ang tupad ko nga babae sa lingkot tanawa balang pulis. Bala niya mabaho, sagad niya simutan ang kamot niya. Nga anong nahikapan niya? Singkompot gani Naglakat ang pulis pakadto sa puso, sa pagpanghugas. Balan mo yung Diary Jean, sang una may poso sa plaza nga wala untat ang tubod. Bulong ko no ang tubig sa ubo kag arikis. Nagtilaw man ako, matabang kag ang kulor daw brown. Kag suno kuno sa katigulangan, diri ginapaliguan sang Birhen Candelaria ang iya bata nga si Jesus. Hasta subong ara ang iya nga groto. Ibalik ta sa pulis. Nagbalik siya sa amon kag mamangkot kun upod namon ang tawo nga nagpalipod sa katamnan. Nagsabat ang upod ko, hindi. Naghambal ang pulis nga siling niya, pulis, natuntuhan pa ba? Gali in Diary Jean, wow. O pasensya ha, basi may kaon pa da. Ay namuhin, gali to yung tawo. Kainteresado sa pating, ang pulis, tigi na matama, tiya kuot, ang sa idalom sang kalo, gali higko na sang tao. May pangita niyang tao, la niya makita, kay tama kadawo, katamo sa mga tao. So sa laktod, nagsugod na ang procession. Dulong ang pagtawag, kay ginadulong ang Santo Inchero sa balay nga ginkuhaan, upod ang Birhen Dolorosa. Tapos procession, nagbalik ako sa simbahan sa pagbulig. Nakita ko ang tao nga hubog. May band-aid na ang iya ilong. Kalibot-libot siya. Ginpamangkot ko siya kung sino ang ginapangita niya. Sabat niya sa akon. Ang nagsipa sa ilong ko. Kaya na may isog siya. Karon na nago. Nagsabat ako, balik ka lang sa Domingo. Kaya makita mo na siya. Nagwa siya nga nagakumod. In Diary Jean, sang tuig 2020, nagupod ako sa pagprocession, ay inday, wala, pagani magtunga-tunga. Nagwa ako, kay gulpi lang, nagsakit ang rayuma ko. Bale, 2 ka tuig, wala procession? Oo, correct, no? Kay tinang COVID. So, in Diary Jean, hasta na lang diri, salamat, God bless you always, ang imo suki sa kahanginan, Lolo Dencio.
Well, always with humor gina ano, ang mga gina-share diri sa ato ni Lolo Dencio. But I'm sure last year damo-damo na no ang naggululuwa kay gin-resume na ang procession 2 years after nga wala. So duginhidlaw gid ang mga tawo no. Kagadamo-damo sa mga nagdulugok sa tagsa ka mga plaza. Syempre ang gina-look forward inang mga santos nga gina-procession. And of course, no, ang pag-observe naton sang life, death, and resurrection ni Jesus Christ. Every Lenten season. Ang pinaka-highlight, syempre, ang Holy Week, kag ang Good Friday. Tisigilo kabay sa sininga tuig, matapos mo gid ang procession, hindi magtukar ang imong rayuma. Kag correct gid, no? Basta gani Semana Santa, tion sang procession, siling mo, ang mga tao nga tinuig nga wala gasimba nagagululuwa. Baka nami man tani no, galing kay di wala man na misa, di ba? Kon Good Friday. Pero ti kanami kun i-observe gid nila no ang Holy Week nga mga presentasyon, ang mga pagsimba, ang reflection, tanan-tanan no. Kag hasta sa Easter. Well, anyway, thank you so much. Let's see, no? For this year, I'm sure damo naman na ng mga tao ang magluluwa. Kasi syempre, no, makita ta, mas damo pagid kung damo mga tao, mas damo pagid mga gatinda-tinda, sang kung ano-ano nga mga pagkaon, baka sadya, no? Ang mga iloy, bit-bit man ang mga bata, hala, guyuday. Samtang nga naga-procession. Basta maka-procession lang. Salamat sa liwat, Lolo Dencio, sang ibagin share sa amon this afternoon. Oras ta, 37 minutes after 2 o'clock. Sa ating pagpanabalik, padayon na nato ng sulat ni Apol Sangimaraz. Magabalikan kay LP, kaupo din niyo si Tita Regine, pagkatapos lang gid, sa pila ka may importante ng mga pahibalo. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko how? Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Sa tunga sang padayo nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyo nga ikaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kon mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman ni raffle. Kun huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kun kamo ang mahulog sa ila malain nya plano, amo na ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Ini ang Financial Consumer Protection Act. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magpanigarilyo o kon magpanabako sa hiligdaan. Patyaanay ang upos ng sigarilyo o kon tabako antes hiyaboy. Hindi ini pag-ihaboy sa basurahan. Ipalayo ang mga nasindihan nga kandila o kun lampara sa kurtina o kun bagay nga madali masunog. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Hindi magamit sa mga kalayo bilang dekorasyon. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Ipasiguro nga limpyo kag wala sang nabilin nga baga ang kusina.
Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tsakyaron ang mga linya sang kuryente kagilayon nga kaayuhon ang mga may bukas o kun guba nga linya. Itugyan sa mga licensed electricians ang pagkaayos sang gubaon nga linya sang kuryente. Hindi So balikan to diri ang sulat sa aton ni Apples ng Gimaras. Yesterday so good kita sini basa sang iya nga letter kung sa diin ginasaysa niya sa aton nga iya nga father is barangay captain kay daw bag ulang nagdaog, and then it so happen nga ti fiesta dito sa ila, so kadamo sa mga tawo kay daw pasalamat na lang, no, do 2 months pa lang to nga nakapungko ang iya nga father, and so damo sila sa mga bisita, even siya may bisita man, it's just that daw may nagbata kay ti midwife ini siya, so wala siya sang aga. Pagpuli niya, ti kapoy-kapoy siya, gutom-gutom siya, so diretso na lang siya kaon, daw wala na siya nakapanghulong-hulong. But of course, siya may mga bisita man, no? Nga invite man. And then, samtang nagapanghulong-hulong na siya, kay ti busog na siya, may nagpundo nga single nga motor, tapos sambal niya, may lalaki kuno nga nagdulog sa gwa, kay nagsulod. Ang isa kagwapo nga lalaki. So from here, supo na naton, ha? Ang sulat diri sa aton ni Apple sang Gimaras. So, Tita Regine, do artistahin. Mataas, bukod lawas, nami ito iya forma, nakaputing a long sleeves, naging kulukos, kag nakamaong, nga tuck-in. Tapos naka-shades. Baw sa isip ko lang, sino ayhan ini? Kagay sino ayhan siya friend? Sino ang nag-imbitar sa iya? Nakita ko, tita, baw, ang mga babae, all eyes sa iya. Kaya daw ginakilig pa ang mga young. Mas the more ako nga naintriga kung sino siya. Then nakibot ako. Sa nagwa si tatay, kaginsugata siya. Nagkumustahanay sila. Kag pareho nga nagtaguganay. Kap, ohala. Do hindi ako magpati. Siya kapitan man. Sa isip ko, do kabata pa man sini. So sige lang ang akong obserbar, Tita Regine, kag nakita ko kung ano siya ka-warm sa mga tao. Tapos sinabalang typical ang ginahimo sa isa ka politiko, liboto ng tanan nga mga tao kag kumustahon. Pero bag-o pa man siya nakalabot sa akon. Nagtindog na ako sa lamesa kag nagsulod sa kwarto. Kay ginkuha ko ang akon nga cellphone. Pagbalik ko, ara na sila nagakinaon kag nagainistoryahanay sa lamesa. Sang ulihi, nagwa ako sa kwarto kag makadto kung tani ako sa akon mga bisita. Sang nakita ako ni tatay. Gintawag niya ako kag ginpakilala sa iyang mga bisita, including sa kay Cap Borgie. Nagulo istorya man ako makadali sa ila, pero wala ko malipati ang hambal ni Cap Borgie. Nasaling niya, may anak kali ko nga gwapa kag sexy si tatay. Dayon siya nagtindog kag shake hands ako. Nagihuman ako sa iya kag after that, nagkadto na ako sa mga bisita ko. Masadya nga man fiesta, kag sang nagsugod na ang programa. Ang tanan nga mga kapitan nga ginagda ni tatay, ang pang-acknowledge niya kag ginpasalamatan. Pero sang ginlawag kag ginpatindog niya si Cap Borgie. Abaw, grabing palakpak sang tanan. May ara pa nga babae nga nagakilig-kilig. So bangod sini, gin-request niya si Cap Borgie nga maghambal man, bisan gamay lang. About tita, do nga nakanganga man ako sang nabatian ko siya. Balanon nga maalam, kag may unod ang ginahambal. Kabalugid mag-charm sa mga tao. Well, amo sa dong ginsuguran, Tita Reg. After sadto, nagakita-kita na nga amo niya banas, bangod permisya, nagapamasyar kay tatay. Kag kun kaisa, dira man sila nagapangapi-kapi, naga-meeting sa balay. Sang ulihi, na-notice ko na permisya nagatulok-tulok sa akon. Ilabi ng gid kun wala ako nagatulok sa iya. Pero why siya kabalo, nga siya man lang ang ginabantayan ko.
Hasta nga ginaistorya na niya ako. Kaya gina-entertain ko man siya. Sa ulihi, kung may meeting sila sa balay, dali lang to siya sa meeting, kag may istorya na siya dayon sa akon, nakamuno na gani si tatay nga, dolain ako nung ginamit ni Kap sa balay, tiyosto, malang siya magkadlaw. So kami nga duha, nag-amat-amat mag-an ang amon buot sa isa kag isa. Madamo kami sa mga interesante nga butang nga ginaistoryahan. Hasta sa ulihi, doon naging personal na ang iya nga mga pamangkot kag istorya sa akon. Tubtub nga nakibot ako nga nagambal siya. Nga malesensya siya kuno kay tatay, nga mga luyag siya sa akon. Nakibot gid ako, but of course, nakiligman. Gani, gin-approach niya si tatay kag naglisensya formal sa iya nga tuyo sa akon. Wala man nagpamalabag si tatay, kay timiguhay naman nga daan sila nga duha. Pero, ginpaandaman gihapon siya ni tatay, nga hindi kuno ako pagtiaw-tiawon, kag kung seryoso siya sa pagpangaluyag sa akon, himuon niya lang kuno ano ang husto, puwera lang ang hindi, kay maguba gid kuno ang ila pag-amiguhay. So amo ato nga nangaluyagin man siya sa akon, Tita Regine. Sang una, nag-aalang-alang pa ako, kaysa tindog niya nga ina, balaan ko, damo nga babayi ang nagalagas di sa iya. Kag siling ko, basi bala nga may nobya na siya. So ginpadugay-dugay ko pa ang iya nga pagpangaluyag, bag-o ko siya sabton. Wala man kami sa may ginlipod sa akon pamilya, kag nalipay man sila nga kami na nga duha. Baong problema, Tita Regine, bangod si Losa, gali ako ya katama. Didto ko lang na-discover sang kami na nga duha. Ano abi kay sa estado niya bilang barangay kapitan, hindi malikawan nga madamo nga mga babayi ang luyag nga makakuha sang iya atensyon. So, amo sinipermi ang amon ginabaisan. Pero ti syempre naga-explain man siya nga wala na iya sa iya, kagkabahin lang sang iya nga trabaho. Pero ang buta, ginatudloan ko man ang akon kaugalingon nga hindi magbatsag selos, pero do kabudlay gid bala. So in short, kadamo man kami sa mga inagyan nga struggles, Tita Regine, nga kung hindi lang gid namon palangga ang isa kag isa, siguro madugay na kami nga nagbuy-anay. Hiyawan pagid ako ka-adjust sa iya time kag schedule. Kay pila na iya ka beses nga nag-set kami nga ma-date o kung may kaduan, apang last minute i-cancel niya iniya kami mga emergency meetings or may hitabo sa ila barangay nga kinahanglan ara gid siya. Ay kabudlay, tita. Pati si tatay ko gahambal man sa akon nga isipon ko sang maayo kung masarangan ko ang kabuhi nga amo sina ang nature sa trabaho sang akon nobyo kag ano pagid ayhan kung mag-asawahay na kami. In short, Tita Regine, may ups and downs ang amon relasyon. May bintaha, kag disbintaha ang maging girlfriend ni Kap. Pero siguro, palangga lang gid namon ang isa kag isa. Amo nga napadayon namon ang amon nga relasyon. Makapila man kami ka beses nga nag-cool off bangod sa nagkalain-lain nga rason. Apang sa gihapon, nagabalikay man kami. Hasta nga wala lang mahibaluan, nakatatlo man katuig kami nga duha, hasta nga nang hagad siya nga mapakasal na kami. Malawig pa ang panumdum ko bago ako nagpasugot, Tita Reg. Kaya di bala ko nga daan, nga hindi amo sinakahapos ang sitwasyon nga akon nga sudlan. Kag do hindi pa ako sigurado kung masarangan ko ang akon manging role bilang asawa sa isa ka kapitan sang barangay. Balan mo ako ya, Tita Reg, makapila ko gid na ka beses nga ginapanumdum anay, bag-o ko desisyonan ang isa ka butang. Ilabi na gid ang pagsulod sa ginatawag nga pangabuhi, kag sa isa pa nga kaangay ni Kap Borgie. Pero sa ulihi, gugma naman ang nagpangibabaw, Tita Reg. Isa man lang yung pamangkot ko sa kaugalingon ko nga nagpa-convince sa akon nga pamanahon na si Kap. Kung mabuhi bala ako nga wala siya sa kabuhi ko, ang sabat, hindi. So, ginbaton ko na
nga madamo ako sa mga dapat pangatubangon sa akong desisyon nga magpamana sa iya. Apang nagasalig ako nga ang amon pagpalanggaanay sa isa kag isa, amo ang magapabakod sa amon kag magasustain sang amon relasyon bilang mag-asawa. Gani nga nagpakasal kami, Tita Reg, kag nagpangabuhi. Sa kaluoy sang Dios, ang tanan nga mga challenges nalampuasan manamon. Kag subong, happy year kami. Bangod sang gift nga ginhatag sa amon, ang amon nga mga children. Sa amat-amat, naka-adjust naman ako, tita. Sa kung ano ang dapat ko i-adjust sa akong nga pangabuhi, upod sa kay Kap. So, hasa na lang diri ang akong pag-share, kabay malingin nalingaw man ang tanan sa akong istorya. Salamat, gid. Apple, sang Gimaras. Ay, why mo man Apple, no? Basi bala later on, mas ma-influensyahan ikaw ni Kap, nga imo nga husband, and next time around, ikaw na yagali ang mapadalagan sang pagkakapitan. Eh, di bala, may mga cases nga amo sina you are being influenced, tapos because na-expose ikaw sa nature sang iya nga work, and kung kaisa, trigger ang imo nga interest kag kung kaisa dira mo nang balano ay may inclination ka man gali sa politika in that case, no, sa case ang imo nga husband nga isa siya ka barangay kapitan, di sige hindi na kami makibot if ang next nga magapadalagan is ikaw na. But anyway, for the meantime, bilang first lady ni Kap, I guess you're doing good, and at the same time bilang first lady sa inyong sulod sang balay, bilang ilaw ng tahanan, kag bilang asawa sang imong nga husband, the best pagid, no, ang role ang imo nga ginakaptan, and you are giving all your best para nga maging very satisfactory or maging very excellent ang imo nga performance. Damo ka roles, no? First lady ka ni Kap, and at the same time, ilaw ng tahanan, kag asawa sa isa ka barangay kapitan. Sige kayang-kaya mo yan. Thank you so much, Gid, sa imo Apple, for sharing with us your love story. Good luck, kag keep on writing beautiful stories. Basta may mga updates ikaw dira, and palihog manda, invite sa mga constituents ninyo, mag-share man diri sa KLP. Email lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Magabalikan kahapon lamang program still with Tita Regine pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Kada tion sang kalamidad kaangay sang bagyo, kinahanglan mangin mahinalungan sa paggamit sang kuryente agud malikawan ang peligro. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong nga lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. I-report gilayon sa inyong nga distribution utility o kun barangay ang mga nagalaylay nga sangasang puno, kag iban pa nga mga butang nga mahimo makaguba sa mga power lines, agud mautod o kun makakas gilayon kag malikawan ang peligro. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Gani importante gid ang good personal hygiene kag himuon ini nga priority. Yari mga proper hygiene practices nga dapat mohimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene,
pagsunod sa cough and colds etiquette. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man. Well, may kumay pakita nga oras, sige umpisahan ko niya ang ginashare mo diri sa aton ni Cancer Boy sa Barangay Santo Rosario, Ahoy, Iloilo. Kung sa diin lang kita ha, nga makalabot, Dear Tita Regine. Kabay pa nga yara ka sa maayong kahimtangan sa tion ni ginabasa mo akon nga sulat upod sa mga staff sa sining estasyon. Gusto ko nga makilala mo sa akon alias nga Cancer Boy sang Ahoy. Sa tion sang imo programa, nagapamati gid ako kung may panahon. Tungod madamo ang mga leksyon kag eksperyensya sa nagapadala sang istorya o kun hitabo sa ila ka buhi nga pwede gid maaplikar sa nagapamati. Nagsulat ako sa imo tita tungod gusto ko mabatian sa kahanginan ang hitabo sa akon aktual nga kabuhi. Basi pa man lang, makalingaw man kag makahatag leksyon sa iban nimo nga mga tagpalamati. Tita Regine, tuguti ako nga masaysay ang akon kabuhi. Sa ginsuguran, ako natawo sa barangay Nueva Sevilla, Barotac Viejo, Iloilo. Ang akon iloy tumandok kasi nga lugar. Kag ako na may taga-barangay Santo Rosario, Ahoy. Pag-edad ko 2 ka tuig, nagsaylo kami sa Santo Rosario sa lugar sang ako na may tungod ari diri ang trabaho bilang mangunguma. Sa pagpadayon sa ngamon pangabuhi, naglambot kami 8 nga mag-utod kag ako ang pinakasubang. Nag-enroll ako grade 1 sa Santo Rosario kag nag-graduate primary. Kag nagpadayon sa Barangay Colasi, nga sa diin, nag-graduate elementary, 1962. Pagkatapos, ginpauntat ako ni tatay kay hindi niya gusto nga mag-eskwela ako. Sa sininga punto, tita, ginpabulig ako ni tatay sa pagpanguma kag nagtuon sa pag-arado. Gamay ako nga bata, tungod masiling naton, nga malnourished. Ang matuod, samtang nga nag-aarado, mataas pa ng kalaptan sang arado sa akong ulo. Pero matyagan ko, daw proud ako na makahibalo na ako mag-obra sa talamnan. Kaya wala ako makahibalo, amo na yadto ang umpisa sang tanan ko ang kabudlayan. Bilang magulang tita, ti isalo ko gid ang mga obra. Tungod magagmay pa ang akong mga manghod. Dugang pa nga ang sunod nga lalaki sa akon matamad. Sa tig-ulobra sa talamnan, ang sistema dagyawanay o konbuligay. Diri ko tita na sa lapuan, ang di hamak nga pagsakripisyo. Masami ako nagahilibion, tungod hindi ako makadala, maghakwat sang arado, kunda mo hilamon kag lutak ka nagasangat sa arado. Ako pa ang tagbantay sang amon karbaw. 7 ang amon karbaw. Sa tion nga may madula, hasta sa gabi, kung hindi makita, nagasabod sa akon hawak ang paha. 5 ka hektarya ang amon umatita. Kung pensaron, duro kalapad. Apang sa tion sang tig-alani. Ang tubas, kulang pa sa utang, tungod damo ang nagapanukot. Si tatay, tahor, kag palabulang, damo barkada. Sa tion sang ininom kag pinahubog, siya ang nagataya, gani binhi para sa sunod nga cropping kag sikwayan, ang ginadala sa balay sang amon tubas. Sa akon kalamharon, diri ko na binagbinag nga indi nami ang pagdumalahan sang amon amay.
Well, mga kabombo, I guess, sasalang kita diri anay sa sulat ni Cancer Boy. Tomorrow is Saturday, so sa Lunes na nato. No? Masupunan ang iyang share diri sa aton. Gani, I'm inviting you again, mga kabombo. Magpadala sa inyo ng mga istorya. Email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo. Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Boys, be with me as we interview our winners in Martyr Girls sang Iloilo. Thank you so much again sa inyong oras and for sharing it with me. This is Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat gid nga madamo. Balikay kita, boss. Good afternoon and God bless.